serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto diri sa Niwa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number one and most trusted radio network kinakatriang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa nga Lunes, Marso 17 tuig 2025. Kagkaron sa aton sining vote countdown. 56 días na lang kaga 2025 local and national and BARM elections na. Sa gihapon ini mo lang ganimong kurman Bombot siya Mablanco Hovera. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita, Governor Arthur Defensor Jr. nagapati nga wala sang rason nga hindi mangin-secure ang Pilipinas bilang tourist destination. Kasunod sa travel advisory sa Australia, may kantanan sa security concerns. Duha ka sakay isang motorsiklo patay matapos madagdagan or mahulog sa kanal sa probinsya sa Guimaras. Driver nagaselebrar pa sa iya sining wedding anniversary. Land Transportation Regional Office 6 ginatanaw nga makabulig ang pag-coordinate sa mga politiko sa kampanya sa road safety subong nga eleksyon. Women's and Children's Protection Desk at hugot nga nagapanumdom sa mga vloggers sa ukon mga media sa pagtalakay sa mga rape case ang minor de edad. Samtang mandatory training sa mga teachers para sa midterm elections nagapadayon. Barangay officials sa Soca Revalo na hagan-hagan ang aksidente sa lugar sang ginbutangan sang traffic signage ang Sunset Boulevard. Muni madalang kuwar mabalita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Sa gihapon sa aton siniya nga pagpalabot sa pagpalinton, pag-remind sa aton sini nga mga kabombo nga be careful gid sa tagsasini ninyo kapag like and share kag sumuman pag-comment hilabi pa sa mga social media posts sa karon, no, nga mga tinion nga kung saan nagdata na gid katama banwa ang mga misinformation, mga fake news, mga misleading information. O nagakadapat gid siniya banwa nga husisaon sini ninyo, no, ang source sa nasambit sining impormasyon nga inyo sini makita sa inyo siniya nga mga social media accounts. Kag from time to time, hindi lang pang from time to time masamigid nga magatutok sa Bombo Radio. Okay, hindi man kita most trusted, no, sa aton sining mga kauturan kung ang aton sining mga pagbalita dire wala sang patugsiling nga mga nagapakigbahin sa mga sala nga impormasyon, mga fake news kag iban pa. So magtutok diri sa Bombo Radio para iya sa matutuod nga impormasyon, insakto sini iya nga mga impormasyon agod nga hindi kita mapatalang sang kung sino man dira nga nagapalaptag karon sa mga fake news, misleading information, no, sa aton sini karon makabombo nga makatuga sang halit man no, sa kun ano man sini iya nga mga punto dira nga ginapalapta karon sa mga matawo nga nagapalapta, no, sa sining mga sala nga mga impormasyon. Dugang sining mga balita karon, balikan ta detalye sa mga nagapaw ng mga balita sa Bombo Anay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Kinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone, i-limit lamang sa... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo.
This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Lunes, ika-17 sa buwan ng Marso taong 2025, we only have 56 days to go before the national and local elections. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, mga supporter nitong si dating Pangulong Duterte sa Europa muling nagtungo sa International Criminal Court upang ipanawagan ang pagbabalik bansa ng dating Pangulo. Itong si Senator Amy Marcos, paiimbestigahan ang ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte pagdinig ng Senado na katakda sa Marso 20. Ang Presidential Security Command pinag-aaralan namang sampahan ng kaso ang mga dating miyembro na nagpanggap na nagbitiw sa serbisyo kasunod dyan ng pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte. Ikatlong civilian mission sa West Philippine Sea isasagawa sa Mayo 25. Abangan din sa ating provincial report, mamaya hustisya ay sinisigaw ng mga kaanak nitong 7 anyos na batang babaeng ginahasa at pinatay ng kanyang kapitbahay. Nangyari po yan sa May Butuan City. At sa ating international news naman, si United States President Donald Trump at Russian President Vladimir Putin mag-uusap ngayong linggo kaugnay sa ceasefire sa Ukraine-Russia war. Ang Syria naman ay nakusahan ng Hezbollah sa pagpatay sa 3 nitong sundalo. At sa ating sports balita, ang Los Angeles Lakers tinuldukan ng 4 na magkakasunod na pagkatalo habang itong si LeBron James hindi pa rin nakakapaglaro. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Muling nagtungo sa harapan ng International Criminal Court ang mga supporter nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte upang ipakita ang kanilang suporta sa nakadetening Pangulo. Bitbit muli ng mga ito ang mga tarpaulin kung saan nakasulat ang kanilang apela para mapabalik na sa bansa ang dating Pangulo. Nakasulat din sa ibang tarpaulin ang pasasalamat sa mga nagawa ng dating Pangulo noong kanyang administrasyon. Ilang mga Pilipino rin ang nagdala ng bandilan ng Pilipinas. Ang ilan sa kanila ay nagmula sa United Kingdom, Switzerland, Germany at iba pang mga European countries. Muli ring hinikayat ng mga ito ang dating Pangulo na lumaban sa kabila ng kanyang pagkakadetene at nakatakdang mahaba-habang paglilitis sa kanya ng International Court. Binatikos naman ng isa sa mga kilalang forensic expert na Pilipinas na si Dr. Raquel Fortumun ang anyay tuloy-tuloy na pagdispensa ng mga Duterte supporter kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Si Dr. Fortun ang nanguna sa pagsusuri sa mga labi ng umano'y mga biktima ng war on drugs ng dating Pangulo. Ayon sa tinaguriang Mother of Forensic Pathology in the Philippines, ang pag-ingay at lalo pagdepensa ng mga supporters sa dating Pangulo ay nagpapatunay lamang ng kahalagahan ng International Criminal Court. Gayet na eksperto, nagpapakita itong wala talagang pag-asang kasuhan ang dating Pangulo dito sa Pilipinas. Kung babalikan ang ilan sa mga resulta ng pagsuri na ginawa ni Fortun sa mga labi, isa sa mga tumatak dito ay ang umano'y hindi pagkakatugma ng mga salaysay na inilabas noon ng pulisya ukol sa paraan ng pagkasawi ng mga biktima at sa resulta ng pagsusuri. Si Dr. Fortun ay isa sa mga 2 tanging certified forensic pathologist dito sa Pilipinas. Ilan sa malalaking kaso na kanyang hinawakan ay ang Maguindanao Massacre, pagkamatay ng broadcaster na si Percy Lapid, ang kilalang kaso ng kidnapping kina Salvador Dacer at kanyang driver na si Emmanuel Corbito at iba pa. Sa iba pang mga development, naniniwala naman si dating Justice Secretary at Senate President Franklin Drilon na hindi pa rin kayang itago ng Senado ng Pilipinas itong si dating Police General at ngayon ay Senator Ronald De La Rosa. Ayon kay Drilon, kung maglalabas man ang International Criminal Court ng arrest warrant laban kay De La Rosa, hindi pa rin ito matatakasan ng warrant kahit na hihingi siya ng proteksyon sa Senado kung saan siya ay kasalukuyang miyembro. Paliwanag nitong si dating Senate President Drilon, ang parliamentary immunity na ibinibigay sa isang kasalukuyang miyembro ng Kongreso at protektado ng saligang batas ay limitado lamang sa mga minor offense at mayroong ilang exemptions. Hindi niya kasama rito ang mga warrant of arrest na nilalabas o nagmumula sa International Criminal Court, habang kung ang pagkakasala naman ay isang o hindi isang minor offense. Maaari din anyang ipatupad ng executive branch ang arrest warrant na ilalabas ng International Criminal Court batay na rin sa batas ng ating bansa. Una nang umapela itong si Senator De La Rosa kay Senate President Francis Escudero na protektahan siya mula sa posibleng pag-aresto, kasunod na rin yan ng matagumpay na pagkaka-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at tuluyang pagdala sa kanya sa may The Hague, Netherlands. Isa si Senator Bato sa mga napaulat na iniimbestigahan ng International Criminal Court.
dahil sumunoy naging papel niya sa madugong drug war na kumitil sa buhay ng libo-libong katao noong panahong siya ang nagsisilbi pa bilang hepe ng pambansang pulisya ng Pilipinas. Bilang chief ng Philippine National Police, nanungkulan siya mula 2016 hanggang 2018. Pasok po ito dun sa 2011 hanggang sa 2019 na time span ng investigasyon ay sinagawa ng International Criminal Court. Ito namang si Senadora Amy Marcos, paiimbestigahan ang ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang pagdinig na katakda sa Marso 20. May balita dyan si Bombo J.C. Galvez. Iimbestigahan ni Senadora Amy Marcos, Chairman ng Senate Committee on Foreign Relations, ang ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Inaresto ng mga otoridad si Duterte noong Marso 11 sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 dahil sa krimen laban sa sangkatauhan. Ayon kay Marcos, kilalang kaibigan ng mga Duterte, ang ginawang pag-aresto sa dating Pangulo ay issue ng pagkakahati ng bansa. Kinakailangan anyang matukoy kung sinunod ang due process at matiyak na pinoprotekta ng legal rights si Duterte, lalo na anya't nasasangkot ang International Criminal Police Organization o Interpol at International Criminal Court. Dagdag ni Marcos, dapat ding tugunan ng Senado ang mga alalahanin na ito upang itaguyod ang jurisdiction ng Pilipinas at linawin ang mga patakarang namamahala sa mga law enforcement agencies, gayon din ang kanilang paikipag-ugnayan sa international tribunals. Upang bigyang linaw ang isyong ito, iimbita ni Marcos sa mga opisyal mula sa Philippine National Police, Office for Transportation and Security ng Department of Transportation, National Security Council, Civil Aviation Authority of the Philippines at iba pang resource persons at witnesses. Magugulit ang sinabi ni Marcos na hindi siya makapaniwala na nauwi sa arestuhan ang pagdating ng dating Pangulo sa Pilipinas mula sa Hong Kong. Nabiglat na awa raw siya sa dating Pangulo dahil matanda na ito. Wala rin na niyang pakinabang sa mga naghihirap sa bayan, ang bangayan ng politika. Gulo lang ang dulot nito. Hindi na tayo natuto. Paulit-ulit na lang tayo. Ang akin lang emotionally, talagang awang-awa ako sobra. Nagre-replay sa utak ko yun nangyari sa ibang Pangulo. Nakatakda sa Marso 20, araw ng Huwebes ang investigasyon sa issue. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga development, nanatili pa rin pong hati ang pananaw ng iba't ibang mga grupo sa naging pagkalas ng Pilipinas doon sa Rome Statute na basehan ng International Criminal Court. Lalo hong uminit ang isyu, ngayong inaresto na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at nakapiit sa International Criminal Court Detention Facilities para sa kasong Crimes Against Humanity. Para kay Duterte, hindi dapat makialam ang tribunal sa mga usapin sa loob ng Pilipinas dahil gumagana naman niya mga korte rito, lalo na sa panahong ipinatupad ang drug war. Pero para naman kay dating Senator Leila de Lima, ang kanyang naging sitwasyon ang patunay na kailangan ang aksyon ng International Criminal Court. Nakulong umano siya ng 7 taon dahil sa mga alegasyon ng dating Pangulo at ng mga testigong kalaunan ay nagsipagatras. Noong Marso 17 ng taong 2019, mga kabombo, 1 taon na po nakakalipas, opisyal na umatras ang Pilipinas mula sa International Criminal Court. Ang desisyong ito ay nagmula matapos umpisahan ng International Court ang paunang pagsusuri sa anti-drug war noong 2018. Gayunpaman, kahit na umatras na ang Pilipinas para sa ibang eksperto sa batas, natili pa rin ang jurisdiksyon ng naturang korte. Sinasaklaw pa rin ng International Criminal Court ang mga di umano'y krimen na nangyari habang miyembro pa ang Pilipinas doon sa Rome Statute. Ang pag-atras sa Pilipinas ay nanatiling paksa ng mga debate ng iba't ibang personalidad at grupo mula sa publiko at mga eksperto. Ang ilan ay naniniwalang tama ang naging hakbang na ito upang mapanatili ang soberanya ng bansa. Subalit, may iba naman na nangangamba na maaring mabawasan ang pananagutan ng mga nasa kapangyarihan. Kinansela naman ni Supreme Court Chief Justice Alexander Esmundo ang kanyang nakataktang pagbiyahe sa The Hague para lumagda sa terms of reference kasama ang Hague Academy of International Law. Ayon sa Office of the Spokesperson ng Korte Suprema, bagamat inilabas ang Special Order 3167 noong Marso 10 na nagtalaga kay Senior Associate Justice Marvic Leonen bilang Acting Chief Justice simula Marso 12, hindi ito nagkabisa dahil nagpa siya si Esmundo na manatili sa bansa. Naganap ang desisyong ito habang nakatanggap
Natanggap ang Korte Suprema ng maraming urgent petitions mula sa pamilya at kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na kumukestyon sa pakikipagtulungan ng gobyerno ng Pilipinas sa International Criminal Court. Si Duterte kasalukuyang nasa kustudiya ng International Criminal Court sa Scheveningen Detention Center doon sa The Hague at nahaharap sa mga kasong crimes against humanity kaugnay ng madugong giyera kontra droga. Naghain din ang petisyon para sa habeas corpus ang tatlong anak ni Duterte upang maibalik sa Pilipinas ang kanilang ama matapos itong dalhin sa The Hague. Inakusahan naman ni Duterte at dating Philippine National Police Chief at ngayon ay si Senador Ronald Bato de la Rosa ang Administrasyong Marcos ng grave abuse of discretion dahil sa pagtulong sa International Criminal Court probe laban kay dating Pangulong Duterte. Meron na ho tayong 12 minutes makalipas ang 12 ng tanghali. Sa iba pang mga development, binatikos naman nitong si House Assistant Majority Leader Judas Sidre ang kampo nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte doon ho sa kabiguan nitong magpakita ng malinaw na legal na depensa sa International Criminal Court. Ayon kay Sidre, sa halip na harapin ang kaso batay sa ebidensya, mas pinili umano ng kampo ng nakalipas na Pangulo na magpakalat ng maling naratibo at gawing issue ng politika ang investigasyon ng International Criminal Court. Hindi niya ito tungkol sa politika kundi sa hustisya para sa libo-libong napatay sa giyera kontra droga na nilabag ang due process. Sinabi rin ng kongresista na sanay ang International Criminal Court sa paghawak ng mga kaso ng mga politikong akusado ng krimen at hindi madaling maimpluwensyahan ng anumang propaganda. Dagdag pa nito, ang simpleng argumento rito ay pumatay ito, kaya dapat lamang na managot. Huwag gawing politika ang malinaw na krimen. Binalaan din ng mababatas ang kampo nitong si Duterte na masisira ang kanilang kredibilidad kung patuloy nilang ipipilit na pinupolitika lamang ang naturang kaso. Gate pa ng mababatas kung naniniwala si dating Pangulong Duterte na inosente siya, patunayan niya ito sa korte at hindi sa kalsada. Walang halagaan niya ang mga rally at mga propaganda kung ang libo-libong biktima ay patuloy naman na naghahanap ng hustisya. Ito namang Philippine National Police, pinag-aaralang sampahan ng kaso ang dating pulis na nagpanggap na nagbitiw sa serbisyo kasunod ng pag-aresto kay former President Rodrigo Roa Duterte. Kaugnay niyan, narito ang mga balita sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Pinag-aaralan na raw ng Presidential Security Command kung sasampahan ng kaso ang mga dati nilang miyembro na patuloy umanong ginagamit ang kanilang uniforme at nagpanggap na nagbitiw sa serbisyo kasunod ng pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon yan sa Philippine National Police. Ang mga kumalat na post online hinggil sa pagbibitiw umano ng ilang pulis sa serbisyo at miyembro ng PSG ay itinuturing ng PNP na pagpapakalat ng fake news. Dahil hanggang ngayon, wala raw silang natatanggap na resignation mula sa kanilang hanay bilang pagsuporta at katapatan kay former President Rodrigo Duterte. Ayon kay Police Regional Office 3 Regional Director at PNP Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, ilan sa mga vinalidate nila ay ang kumalat na post ng isang babaeng pulis. Ayon sa PNP, napag-alaman nilang matagal na itong nag-resign at ng ibang bansa kasama ang pamilya. Habang isa namang nagpakilalang miyembro ng Presidential Security Group na pag-alaman din nilang matagal na rin daw itong discharge sa serbisyo. Partikular po dyan yung babaeng pulis na di umano ay nagbitaw dahil nga po hindi niya nagustuhan yung nangyari po nung nakakaang Martes. Nung binerify po natin yan, ay matagal na po itong nag-resign. Ng ibang bansa na po ito kasama po yung kanyang asawa po na nagpapakilala na di umano ay miyembro po ng PSG na ngayon ay PSC. Binerify po. And it turned out ay matagal na po itong discharge sa serbisyo. Pag-aralan pa nga po ng PSC. Nasampahan ito ng kaso dahil sa patuloy na paggamit ng uniforme po ng PSG. Paalala ng PNP sa publiko, huwag paniwalaan lahat ng nakikita at naririnig online dahil ang iba rito ay ang intensyon lang ay magpakalat ng maling impormasyon para sa pansariling interes. Tiniyak ng pamunuan ng pambansang pulisya na nananatili silang politikal at tapat sa kanilang mandato. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mula sa may Philippine National Police, dako po tayo sa may Palasyo Malacanang. Ang Malacanang bumuelto ho sa pahayag nitong si Mayor Baste Duterte na wala hong utang na loob ang pamilya Marcos. May mga development po dyan si Bombo Annalise Soberano.
Bumuelta ang palasyo ng Malacanang sa naging mainit at maanghang na pahayag ni Davao City Mayor Baste Duterte laban sa pamilya Marcos, partikular kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabi kasi ni Mayor Baste na walang utang na loob ang Pangulo kasunod ng pagpayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ilibing sa libingan ng mga bayani ang dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, walang katotohanan na hindi tinatanaw na utang na loob ng pamilya Marcos ang ginawa ng dating Pangulo. Bagkus noong 2016, nagpasalamat noon si dating Senator at ngayong Pangulong Marcos sa Supreme Court at maging kay Pangulong Duterte at sinabi habang buhay natatanawin na utang na loob ng pamilyang Marcos ang nasabing hakbang. Binalik naman ni Yusek Castro ang tanong kay Mayor Baste. Ang pag-appoint na ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Michael Yang na isang Chinese national bilang isang Presidential Advisor on Economic Affairs ay hindi ba ito pagtanaw ng utang na loob? Binigyang diin ni Castro ang paglibing kay dating Pangulong Marcos sa libingan ng mga bayani ay naaayon sa batas at ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay naayon din sa batas at ito ay commitment din ng gobyerno sa International Police o Interpol at hindi sa International Criminal Court. Sabi pa ni Castro, hindi dapat mahinto ang utang na loob para ipatupad ang batas. Pakinggan natin ang pahayag ni Undersecretary Claire Castro. 2016 pa po, sa Supreme Court na nagbigay ng desisyon na dapat ilibing ang kanyang ama sa libingan ng mga bayani. Nagpasalamat din po siya at babasahin ko po ang mensahe. 2016 pa po ito na magpasalamat ang dating Senador Bongbong Marcos. And I quote, "We also would like to extend our sincerest gratitude to President Rodrigo Duterte as his unwavering commitment to this issue sustained us this past several months. Our family will forever be thankful for this kind gesture." Noon pa po sila nagpasalamat at sinabi nga nila forever silang tatanaw ng utang na loob sa napakagandang gesture ng dating Pangulong Duterte. Pero ang pagtanaw po ng utang na loob ay hindi dapat madiskaril at hindi dapat magtraidor sa batas at sa hustisya. Ginamit mo ni dating Pangulong Duterte ang batas. Ito po nauugnay sa RA 289 patungkol po sa pagpapalibing sa libingan ng mga bayani at sinusugan po ito ng Presidential Proclamation 208 ni dating Pangulong Marcos. At mayroon din pong regulation, ang AFP G-161-373. Ang pahayag ni Undersecretary Claire Castro mula sa Malacanang. Bombo Genesis. Last week ang pangunahing focus ay doon sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayong linggong ito, let's focus doon sa mga schedule naman ni Pangulong Marcos. So far, anong mga nakalatag na mga pupuntahan o mga gagawin na hakbang ni Pangulong Marcos? Sa ngayon, Bombo Genesis nananatili sa loob ng palasyo si Pangulong Marcos. Mamayang hapon magkakaroon siya ng pulong kasama ang ilang mga opisyal ng gobyerno at ang Department of Budget and Management at iba pang mga ahensya. At ito ay mamayang hapon. So sa susunod na mga araw, Bombo Genesis, nandito lang si Pangulong Marcos pero wala pa naman siyang schedule para sa out of town. So last week, noong weekend nga, nagkaroon ng yung rally ng alyansa doon sa Tacloban at nagtungo naman si Pangulong Marcos doon. So sa ngayon, Bombo Genesis, nandito lang sa loob ng palasyo ng Malacanang si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Okay. Maraming salamat, Bombo. Live mula dito sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Sa iba pang mga balita, tinanggihan ng Central Committee ng Moro Islamic Liberation Front ang pagtalaga kay Abdul Rauf Bakakua bilang bagong interim chief minister ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon sa payag ng MILF Central Office, lumabag umano ang naturang appointment sa Section 2 Article 16 ng Bangsamoro Organic Law na nagsasaad na ang Moro Islamic Front ang namumuno sa Bangsamoro Transition Authority nang hindi isinasantabi ang partisipasyon ng Moro
National Liberation Front. Iginiit ang nasabing grupo na ang desisyon ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na italaga si Makakuwa ay hindi sumunod sa opisyal na listahan ng 41 nominado ng isinumite ng Moro Liberation Front kung saan 35 lamang ang itinalaga. Ayon sa Moro Islamic Liberation Front, ang hakbang na ito ay paglabag sa prinsipyo ng otonomiya na nakasaad sa Bangsamoro Organic Law at nagpapahina sa integridad ng transition period sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Bagamat kinikilala ng nasabing organisasyon ang karapatan ng Pangulo sa pagtatalaga ng mga opisyal, sinabi ng komite na dapat isinasaalang-alang ang posisyon ng Moro Islamic Liberation Front bilang pangunahing partido sa kasunduang pangkapayapaan. Hinikayat din ng Moro Liberation Front ang Bangsamoro na manatiling nagkakaisa at labanan ng anumang pagtatangka na magdulot ng pagkakahati-hati sa kanilang hanay. Meron na ho tayong 20 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa ilan pang mga malalaking development ngayon pong araw mga kabombo, muli pong maglalayag ang Atin-Ito Coalition patungo sa West Philippine Sea para sa ikatlong civilian mission sa summer o ito ho'y gaganapin sa Mayo 25 para isulong ang pagkakaisa at soberanya ng ating bansa. Kung saan makakasama ho ng koalisyon ng nasa 100 ng mga civilian volunteer, kabilang ho rito mga mangingisda, mga artist, mga advocates mula ho sa Pilipinas at mga bansa sa Association of Southeast Asian Nation. Plano rin pong imbitahan ng mga mangingisda mula sa ibang mga bansa na apektado ng mga panghaharas na pinaggagawa ng China. Nilatag naman itong si Akbayan Party President at Atin-Ito Coalition Convener Rafael David ang tatlong layunin ng isasagawang civilian mission sa West Philippine Sea. Una, isusulong ang kapayapaan at pagkakaisa. Suportahan ng mga lokalidad o mga lokal na komunidad at mula sa iba't ibang claimant countries at hikayatin ang pagkakapit-bisig ng mga bansa na apektado nitong tuloy-tuloy na agresyon ng China. We plan to do this on May 25, 2025. So, summer mission po ito. Somewhere in the exclusive economic zone, yung EEZ po natin, ang sinasabi nga natin ay dapat peace zone din, kung saan bukas ang ating pinto sa iba't ibang bansa na rumirespeto sa ating karapatan sa West Philippine Sea at naniniwalang hindi dapat ginagawa ng China ang kanyang panghaharas sa ating karagatan. And we're hoping to mobilize around 100 civilian volunteers to join us in this mission. Kasama na rin of course ang ating artists and musicians from the Philippines and other ASEAN countries and other peace-loving countries as well. At gayon din, nag-iimbita tayo and I hope through this press conference, maraming sumama ring fisher folk representatives from other countries and again, civil society organizations as well. Ilan sa mga aktibidad na isasagawa sa naturang misyon ang isang Peace and Solidarity Concert sa mismong exclusive economic zone ng Pilipinas doon sa may West Philippine Sea kung saan tampok ang mapayapang umayamang kultura ng ating bansa. Samantala, patuloy naman ang pagkalap ho ng koalisyon nitong mga donasyon para ipamahagi sa mga apektadong frontliners at mga mangingisda na apektado ho ng mga agresyon na ginagawa ng China. Idinayang naman itong si Canards Quaresma ng New Masinloc Fisherman Association President na noon ay halos hindi nila maramdaman ang pag-aksyon ng pamahalaan sa mga mangingisda sa mga panghaharas ng China doon ho sa may West Philippines. Subalit, nabuhayan ng kanilang loob at natutong ipaglaban ang kanilang mga karapatan bilang mga mangingisda nang ilunsad ang naunang civilian mission ng Atin-Ito Coalition dyan pa rin po sa West Philippine Sea. Una, nung nangyari po itong ginagawang aggression ng China, ay totoong napakalungkot po para sa amin kung titignan po namin itong mga pangyayaring ito sapagkat akala namin nung una ay talagang wala na po kaming pag-asa sa mga nangyayaring aggression na ginagawa ng China. Subalit nung pangyayaring yun ay halos ang ating pamahalaan nun ay hindi namin nararamdaman kung ano yung aksyon na maaaring maitulong po nila noon sa amin. Kaya ngayon ay ito na naman yung kanilang gagawin
na may panibago na naman pong misyon ang ating coalition. Kaya kami bilang mga mangisda ay handa rin pong sumuporta sapagkat nakikita namin na ito yung simulain na para lalong nabigyan ng katugunan, lalo na po sa mga local government ay nagising din yung kanilang diwa na para lalong bigyan kami ng magagandang programa para isulong yung mga kabuhayan po namin bilang mga mangisda. Pahayag po yan mga kaumbon ng presidente ng New Masinloc Fisherman Association, itong si Mr. Nards Quaresma. Ang panibagong civilian mission ay kasunod na rin ng nagdaang matagumpay na sinagawang misyon noong 2023 at 2024 sa West Philippine Sea, kung saan pinamahagian ng tulong ang mga mangingisdang Pilipino sa kadagatang kasabay po yan ng pagpapataas ng kamalayan sa publiko ukol sa issue sa West Philippine Sea. Ito namang political analyst, tinawag na isang kahihiyan ang pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. May mga detalye dyan si Bombo Bea Piriza. Tinawag na isang malaking kahihiyan at hindi umano nakaka-proud para sa mga Pilipino at maging sa mismong bansa ang naging pag-aresto sa dating Pangulo Rodrigo Duterte, ayon yan sa dating political advisor at ngayon political analyst na si Atty. Ronald Llamas. Ayon kay Llamas, makasaysayan na naging pagkakaaresto sa dating Pangulo dahil sa lahat anya ng bansa sa Asia, ang Pilipinas ang kauna-unahang nakasuhan na International Criminal Court. Isa pa anyang rason na isa itong malaking bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas ay dahil isa sa pinakamakapangyarihang tao sa bansa na siya ring nagkaroon o nakatanggap ng pinakamataas na approval rate ang inaresto at kinasuhan ng naturang korte. Sa kasalukuyan kung titignan din anya ay mukhang maamong tupa ang tinawag naman itong The Punisher na siyang pumatay umano ng kung sino-sino noong kampanya nito kontra droga sa naging unang trial ng ICC at ngayon binabawi na ang kanyang mga sinasabi. Well, makasaysayan ito nangyari, no? Dapat nating ipagmalaki. Bakit? Tayo yung unang Asian na nakasuhan sa ICC, no? Medyo napakalaking kahihiyan, no? Pero okay lang, at least nakasuhan na. At ito ay makasaysayan dahil yung pinakamakapangyarihang tao sa ating bansa dati, no? Wala akong alam na presidente na nagkaroon ng 93% approval rating, kundi si Digong. Nakasuhan at nakita nyo naman yung kanyang picture sa ICC, pero parang maamong tupa. The Punisher, na pinagmamalaki yung kanyang pagpatay sa kung sino-sino, ngayon binabawi yung kanyang sinasabi, no? Nakikita din ni Llamas na kakailanganin din ng kaunting adjustment sa legal counsel ng dating Pangulo at maging sa stratehiya nito dahil hindi naman din anya tama na banatan na lamang ng banatan ng kanyang legal counsel ang siyang may kapangyarihan na maghatol sa dating Pangulo. Makikita lamang din anya sa nangyaring pag-aresto ay ang maaaring pagbagsak ng isang individual sa kabila ng pagiging makapangyarihan nito na hinalin tulad naman ng abogado sa mga katagang The Mighty Has Fallen. Binanatan yung ICC na hahatol sa kanyang kliyente. Yung mo, babanatan yung hahatol sa'yo. No? Kaya baka kinakailangan ng adjustment, no? Diyan sa kanilang strategy. Na kahit napakamakapangyarihan mo, ay pwede kang bumagsak. How the mighty have fallen, sabi nga ng mga poeta. Yan ay magandang writing on the wall dun sa kanyang mga kamag-anak, dun sa kanyang mga kaalyado. Teka, huwag kayong ganun kasigurado na kayo ay untouchable, kayo ay invincible. Samantala, maituturing naman umano na isang paalala sa kanyang pamilya at maging sa mga kaalyado nito ang naging pag-aresto kay dating Pangulo Duterte para matandaan ng mga ito na hindi sila mananatiling untouchable at invincible. Ang pangyayari ay hindi lamang din anya sumisentro sa laban at sigalot sa pagitan ng kasalukuyan at nakaraang administrasyon ngunit mas laban ng mga pamilyang naulila ng mga biktima ng extrajudicial killings sa war on drugs. Ito ay hindi lamang labanan ng mga Marcos at sa mga Duterte. No, ito ay labanan ng mga biktima, ng mga pamilya, ng mga napatay sa EJK. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 29 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nakikita ng Department of Agriculture na naging epektibo at mabisa ang pagtatalaga at implementasyon ng maximum retail price sa mga presyo ng imported premium rice sa merkado simula po yan nung pumasok ang buwan ng Marso.
Ayon sa ahensya, malaking bagay ang pagbaba ng presyohan ng imported rice na mula sa 64 pesos kada kilo ay kasalukuyan ng nasa 49 pesos kada kilo ngayon sa pamilihan. Pagtitiyak po nitong si Agriculture Secretary Francisco T. Laurel Jr., asahan na mas mababa pa ang presyo ng imported premium rice sa merkado lalo na kung patuloy na bababa ang presyo nito sa world market at patuloy na lumalakas ang halaga ng piso kontra dolyar. Sa ngayon kasi, kasalukuyan nasa $490 ang landed cost ng mga bigas mula ho sa Vietnam at Thailand sa kada metriko tonelada. Samantala, tiniyak din ng kalihim sa publiko na ang pagbaba ng mga presyo ng naturang produkto sa mga pamilihan ay hindi makakaapekto sa taunang 30 billion pesos na pundo na nakalaan para yan sa Rice Competitiveness Enhancement Fund. Nagsagawa ng inspeksyon ng Department of Transportation sa pangunguna ni Transportation Secretary Vince Dizon sa Metro Rail Transit Line 3 o MRT3 para makita ang kasalukuyang sitwasyon ng mga tren at maging ang mga pasahero sa kasagsagan ng rush hour kaninang umaga. Kabilang sa mga istasyon na sumailalim sa inspeksyon ay ang Taft Station, Ayala Station at Shaw Station kung saan nakisalamuha ang kalihim sa mga pasahero para hingin ang mga suwestyon nito kung paano mas mapapabuti at mapapabilis ang transportasyon na sistema sa bansa. Kasunod nito ay tiniyak naman ni Dizon ang publiko na prioridad ngayon ng kanilang departamento na maayos at maiwasan na pagkakaroon ng mahahabang pila sa mga istasyon at gawing mas maayos ang paglabas-pasok ng mga pasahero rito. Samantala nangako naman ang kalihim na bibigyan ng agarang solusyon ang paglalagay ng mga poste ng ilaw sa mga madidilim na bahagi ng istasyon at lalagyan din ng covered ang mga walkway para maiwasan ang siksikan at tulakan. Kuha pa tayo ng mga dagdag na development na tinutukan po ng ating mga kasamahan. Sa 2025 midterm elections, mga kabumbo, ang chief o ang chairman ng Commission on Elections inirekomenda na magbigay ng mas maaga yung pong budget para sa 2028 presidential elections. Mas maagang preparasyon para ho sa mga susunod na halalan, target po ng Commission on Elections. May update dyan si Bombo Isa Cotoner. Sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na inirekomenda niya na sa COMELEC ANBAC ang pagkakaroon ng mas maagang funding para sa paghahanda sa 2028 presidential elections. Anya, sa ngayon hinihintay niya magiging tugon ng miyembro ng ANBAC para rito. Kaugnay pa nito ay pinahayag niya rin na ang 2026 ay magiging research and development year ng komisyon at ang sumunod na taon na 2027 ay tatawaging preliminary and preparatory stage para sa national and local elections. Naniniwala siya na kung ang kanyang panukala ay maaprubahan, ang tanggapan ay magkakaroon ng mas maraming oras para sa paghahanda na magsisimula pa lamang sa taong 2026. Ipinaliwanag din ni Garcia ng paggawa ng mga kontrata at terms of reference para sa mga makina na gagamitin at iba pang election-related equipment at procurement ay maaari nang gawin sa taong 2026 pa lamang. Para sa susunod na taon na 2027, maaari nang i-deliver ang mga kagamitan. Anya, ang pagbibigay ng budget sa kanila ng isang taon lamang bago ang mismong eleksyon ay mahirap para sa kanila dahil kailangan nilang gawin ang lahat ng preparasyon sa maikling panahon bago ang araw ng halalan. Dapat 2026 naghahanda na tayo. Tatawagin ko yan. In fact, pinropose ko na yan sa Commission Impact. Naghihintay na naman ng approval. Tatawagin na natin yan Research and Development Year in 2026. At yung 2027, tawagin natin yung PNLE Preparatory National Local Elections. Ano ibig sabihin? Yung pwede namin gawin na terms of reference ng mga machine, yung pwede natin gawin na mga kontrata at procurement gawin na natin sa 2026. Para by 2027, delivery na lang yan ng lahat ng mga in-order natin. Mas mahaba ang panahon, mas mahaba ang panahon ng pag-test, sa source code review, etc. para hindi tayo pinapagod. Kasi kung ano nangyayari sa amin, binibigyan lang kami ng budget para sa 2020, a year before the election, and then for lahat na gagawin mo, isisiksikan mo lahat doon sa a year before the election. Kaya naman nanawagan din siya sa Department of Budget and Management at Kamara na tanggapin ang kanilang kahilingan na mas bigyan ng mas mahabang oras ang Commission on Elections na makapaghanda para sa mangyayaring eleksyon sa 2028 lalo na't ito ay presidential elections. Therefore, ipagmamakaawa namin sa DBM at saka sa Congress na payagan kami. Totally, ibibigay mong budget for 2027, hatiin na lang. Para sa 26 at saka 27 para mas maluwag ang paghahanda ng public. Ganon,
Isisynchronize na election sa 2028 talaga kasama ang Bangsamoro, national at local elections. So yan po yung mga mangyayari. Matatandaan na naaprubahan na ng Department of Budget and Management ang 2.7 billion budget na ni-request ng poll body para sa kauna-unahang Bangsamoro parliamentary elections sa Oktubre. Mula sa COMELEC Office Intramuros, Manila, Bombo East sa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information. Meron yan dito sa Bombo Radio. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radio Philippines, ang Star FM. Sa Luzon, nandyan ang 102.7 Star FM Manila, ang 100.7 Star FM Dagupan, at 89.5 Star FM Baguio. Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM. Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radio Philippines mobile app at sa Facebook. Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries. Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radio Philippines. It's all for you, Star FM. Long night. Bakit kailangan pang maghintay sa pagdating ng bagong araw? Pwede namang mag-drive na muna, kahit man sandali magpahinga. Magpahinga na muna and perk up at Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo International News. Nakakatakdang magkausap si United States President Donald Trump at Russian President Vladimir Putin ngayong linggo kaugnay sa ceasefire sa Ukraine-Russia war ayon kay United States Envoy Steve Witkoff. Ito na ang magiging ikalawang pag-uusap ng dalawang lider simula nang maupo sa ikalawang termino si Trump noong buwan ng Enero. Una nang nagkausap sina Trump at Putin noong Pebrero kung saan nagkasundo ang dalawa na simulan ang high-level talks kaugnay sa pagwawakas ng giyera sa Ukraine. Naniniwala naman ang United States Envoy na magiging maganda at positibo ang kalalabasan ng magiging pag-uusap ni Trump at Putin ngayong linggo. Hindi naman malinaw pa kung magpapasya ang dalawang lider sa pagsulong ng 30-day ceasefire na panukala ng Estados Unidos. Nauna na nga ang pumayag ang Ukraine para sa naturang kasunduan habang sinabi naman ni Putin na sinusuportahan nila ang naturang panukala subalit naglatag ng ilang serye ng mga kondisyon bago pumayag sa ceasefire deal. Sa iba pang mga balita, inakusahan ng Syrian Defense Ministry ang grupong Hezbollah ng Lebanon na dinukot at pinatay ang 3 sundalong Syrian bago dinala sa teritoryo ng Lebanon. Naganap ang insidente malapit sa Zayta Dam sa kanluran ng Homs. Mariin namang itinanggi ng Hezbollah ang akusasyon at sinabing wala silang kinalaman sa anumang sagupaan sa loob ng teritoryo ng Syria. Samantala, iniulat ng Lebanese News Agency na may mga rocket na pinaputok mula sa teritoryo ng Syria na bumagsak sa nayo ng Qasr sa Lebanon. Ayon sa isang source, nagsimula ang tensyon matapos pumasok ang 3 Syrian security personnel doon sa Qasr at pagbabarili ng mga armadong grupo na konektado sa smuggling. Ang mga katawan ng 3 sundalo ay na-turn over na sa Syrian authorities sa pamamagitan ng Lebanese Red Cross. Nagresulta ito sa pag-atake ng Syrian forces na nagpaputok sa mga bahay sa Qasr bilang ganti. Meron na lamang ko tayong 22 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Ilan pang mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na babahala ho sa kalagayan ng mga nahuling dayuhan ng mga manggagawa ng Philippine Offshore Gaming Operator. Ilan daw sa mga nasa kustudiya nagkakasakit na. May update dyan si Bombo Grant Hilario.
Inihayag ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang kanilang pagkabahala sa kasalukuyang sitwasyon ng mga naarestong dayuhan na sangkot sa illegal na Philippine offshore gaming operations. Laganap umano kasi ang pagkalat ng sakit sa loob ng custodial facility sa Pasay City kung saan apektado ang kalusugan ng ilan sa mga POGO workers na nasa pangangalaga ng komisyon. Kinumpirma mismo ng tagapagsalita ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na si spokesperson Winston Casio na ipinag-utos na nito ang paglilinis at disinfection sa pasilidad upang masugpo ang pagdami pa ng mga nagkakasakit. Aniya, paghihiwalayin na rin ang mga may sakit sa wala para maiwasan ang hawaan habang sila'y nasa kustodiya ng komisyon. Ako sa custodial facility namin kasi I ordered to do a thorough cleansing, disinfection kasi may kumakalat na flu sa amin dun sa area. So may mga ilan nang naapektuhan, so we'd have to segregate those who are sick from those who are not sick. Then make sure na malinis yung facility. So these are just some of the challenges that we face. We don't shirk away from the challenge. Dagdag pa niya, sa kasulukuyan ay nasa higit 700 pa ang mga dayuhang POGO workers na kanilang hawak habang hinihintay ang deportation sa mga ito. Kaya aniyay, dapat nang madaliin ang proseso sa pagpapadala ng mga nasa kustodiyang naaresto sa illegal na operasyon ng POGO sa Pilipinas nang sa gayon ay maibalik na ang mga ito sa kanilang mga bansa. In our custody now is around 994 POGO workers. That's the combined workers that were apprehended by the Bureau of Immigration and PAOK since last year. So we are expediting their deportation and we're expecting that they would release the summary deportation orders of these nationals para ma-deport po natin as soon as we can. Dahil dito, panawagan ng komisyon sa Bureau of Immigration ang mabilisang pagproseso sa pagpapadeport ng mga naiwang dayuhan na POGO workers sa bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Gran Hilario, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Bombo Police Report. Dako na ho tayo sa ating mga provincial report, mga kabombo. Pasintabi ho muna, medyo masyalan po ang nilalaman ng ating susunod na balita, mga kabombo Caster Nation. Ang kaanak ho nitong 7 anyos na batang babae na sinasabing ginahas at pinatay ng kanyang kapitbahay dyan sa May Butuan City, isinisigaw ho ngayon ang hustisya para ho doon sa biktima. May update po dyan ang Bombo Radio Butuan. Malaki ang paniniwala ng ama ng 7 anyos na batang babaeng ginahasa at pinatay nitong nakaraang araw dito sa Butuan City na gumamit ng iligal na droga ang sospek sa krimen. Sinabi ng ama ng bata na hindi niya narinig sa kanilang barangay na gumagamit ang sospek na si Dondon Acedo, 29 anyos, isang security guard ng illegal na droga, ngunit buo ang kanyang paniniwala na positibo ito sa illegal na droga dahil sa karumal-dumal nito nga panggagahasa patay sa kanyang anak. Ibinunyag pa ng ama na madadaanan umano ng sospek ang kanilang bahay kung saan makikita pa niya itong may binibigay sa kanyang anak. Nakainom umano ang sospek nung gabi ng Marso 14 at alas 2 ng madaling araw nang pumasok ito sa kanilang bahay sa pamamagitan ng kanilang palikuran. Dinukot umano ng sospek ang bata mula sa pagkakatulog nito at dinala sa kanyang bahay kung saan ito hinalay. Ayon din sa kapitan ng barangay na si Delia Tingas na inamin ng sospek na nagawa pang tumakas ng biktima. Ngunit nabutan pa rin ito ng sospek sa talahiban at dito na ito binugbog hanggang sa namatay. Sa ngayon, hinihintay na lamang ng mga otoridad ang resulta ng drug test ng nasabing sospek na nasa kustodiyan na rin ng pulisya para sa kaukulang disposisyon at inahanda na rin ang mga dokumento laban sa kanya para sa pagsasampa ng kasong rape with homicide. Siyempre, nagsinungaling pa rin yung sospek, but tinanong ko siya ng maigi. Sinabihan ko siya nga, magsabi ka na lang ng totoo, baka may magawa pa akong tulong para sa iyo. So, siguro, nakonsensya yung tao at sumagot siya sa akin na, yes po, Kap, I'm sorry. So, pag sabi niyang I'm sorry, parang sumabog ang dibdib ko sa... Mula rito sa Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News, ito si Bombo Johnny Felicilda, nag-uulat.
Para sa number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ito namang pag-aresto kay former President Rodrigo Roa Duterte makakasira lamang umano sa bansa. Ayon yan kay Senator Amy Marcos. Narito ang mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Bacolod. Inihayag ni Senator Amy Marcos na ang pag-aresto kay former President Rodrigo Duterte at pagpadala sa kanya sa The Hague, Netherlands ang may tuturing na isang problema at hindi makabubuti sa Pilipinas. Sa pagbisita ng senadora sa lalawigan ng Negros Occidental, inihayag nito na ang kasalukuyang pangyayari ay hindi makabubuti at makasisira lamang sa bansa. Ayon dito, hindi pa ito makapagbibigay ng komento ngunit maglalabas rin ng statement ang Senado sa tamang panahon. Maaalalang inaresto ang dating presidente noong Marso 11 sa pagbalik nito sa Pilipinas mula sa Hong Kong. Siya ang inaresto kasunod sa warrant of arrest na inilabas ng International Criminal Court. Sa ngayon, nananatili si Duterte sa ICC Detention Center kung saan naisagawa na ang initial pre-trial noong Marso 14 at nakaschedule ang susunod na trial sa Setyembre 23 ngayong taon. The anxiety and the anger of many sectors. So, problema talaga, hindi nakakatulong yan. I'm not able to comment right now because I think we will be undertaking some steps in the near future. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldiforo II para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa kaugnay pa rin usapin, ang mga supporter naman nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte doon ho sa bahagi ng Capiz, nagsagawa rin ng prayer rally. May update po dyan ng Bombo Radio Rojas. Nagsagawan ng prayer rally sa Rojas City, Capiz ang daan-daang mga supporters ni former President Rodrigo Roa Duterte sa layong maibalik ang dating Pangulo sa Pilipinas. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mr. Anthony Ingkong, isa sa mga taga-suporta ni former President Duterte, ipinahayag nito na hindi makatarungan ang ginawang pag-aresto sa dating Pangulo. Kung may kasalanan man umano ang dating Pangulo, ay dapat sa Pilipinas ito litisin dahil gumagana naman ang justice system sa bansa. Naniniwala naman ang mga taga-suporta na tinraidor si former President Duterte ng kapwa niya mga Filipino dahil una sa lahat, hindi na miyembro ng International Criminal Court ang Pilipinas kaya wala sila umanong karapatan sa bansa. Samantala, posible na dumami pa ang sasamang supporters ng dating Pangulo sa muling pagsasagawa nila ng prayer rally na nakatakdang gagawin sa Marso 28. Yung rason na pagtipon-tipon namin dito is para ipanalangin na makauwi si dating Pangulong Duterte dito sa Pilipinas. Nagumpisa itong grupo since 2015, yung pag-unang pagtakbo ni President Duterte as President and then nagtuloy-tuloy na hanggang ngayon. Hindi po patas yung nangyari dahil meron tayong justice system na gumagana. So kung nagkasala man si President Duterte dito sa Pilipinas, dito siya dapat mag-trial para naman na maalaman ng buong tao na dito ang trial na mangyayari. Para sa Bombo Network News, mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas, ito si Bombo Sanimay Batinsila para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ito namang pasok ng mga mag-aaral sa Basco Central School, suspendido ngayong araw matapos matupok ng apoy ang paaralan. Naritong buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Kawayan. Suspendido ang klase ngayong araw sa Basco Central School matapos tupukin ng apoy ang naturang paaralan. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer Roldanes de Cul ng Batanes, sinabi niya na alas 12 ng tanghali kahapon nang maiparating sa hanay ng Bureau of Fire Protection o BFP ang nangyaring sunog. Bagamat agad rumesponde ang mga bombero ay medyo malaki na ang sunog at kumalat na rin ito sa mga katabi pang mga gusali. Naging pahirapan ang pag-apula nila ng sunog dahil sa malakas na hangin na naranasan sa Batanes kahapon kaya kinailangan na rin ng tulong mula sa mga kalapit na fire stations at volunteers mula sa isla ng Batana. Alas 3:28 ng hapon kahapon nang may deklarang fire out ang sunog. Wala namang nasaktan sa insidente maliban na lamang sa isang volunteers na kasapi ng Philippine Coast Guard
na nakaapak ng pako. Umabot sa 20 silid ang natupok ng apoy sa Basco Central School na kinabibilangan ng 10 classrooms, principal's office, administrative office at library. Mayroon pa naman ng ilang gusali ang naisalba gaya na lamang ng utility building, ngunit susuriin pa nila ito kung pwede pa itong gamitin pansamantala ng mga mag-aarala. Bagamat suspendido ang klase ngayong araw sa Basco Central School, ay maari naman itong mag-shift sa asynchronous classes bukas habang pinag-uusapan pa ng pamunuan kung ano ang magiging susunod nilang hakbang upang matiyak pa rin ang pagkatuto ng mga bata. Nagpapatuloy naman sa ngayon ang pagsisiyasat ng mga otoridad upang matukoy ang sanhi ng sunog at ang kabuang halaga ng pinsala. Nasa general alarm na po siya dahil lahat na po ng bumbero or mga fire natin dito sa Batanes ay sumugod po lahat doon. Even yung mga truck na may daladalang mga tubig, dinala na po doon para pantulong sa bumbero dahil talaga naman po hindi kakayanin. Kumbaga lahat ng resources na meron sa amin dito ay nagtulong-tulong na po. Kasama na mga volunteers na truck na may daladalang tubig po. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Berbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Meron na lamang tayong 10 minuto bago po sumapit ang alauna ng hapon. Ilan pang mga balita ang Philippine National Railways. Pinapalakas naman ang ugnayan sa mga barangay. Kaugnay po yan na magkakasunod na aksidente na kinasasangkutan ng mga tren dyan sa Bicol Region. May update po dyan ng Bombo Radyo Legazpi. Nakikipag-ugnayan na ngayon ang dalawang kumpanya na may-ari ng oil tanker at closed van na nakabanggang sa dalawang tren ng Philippine National Railways sa Bicol. Matatandaan na nitong Sabado ay sinalpok ng isang oil tanker ang inspection train ng tanggapan sa Nabua, Camarines Sur na nasundan pa ng pagbangga ng isang closed van sa pampasaherong tren sa bayan naman ng Daraga Albay. Ayon kay Philippine National Railways General Manager Giovanni Miranda sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na nagsasagawa ng railworthiness ang inspection train ng mabangga ito ng isang tanker. Lumabas naman anya sa pagsisiyasat na walang kasalanan ng naturang mga tren dahil nasa right of way ito nang mangyari ang dalawang magkasunod na aksidente. Dahil dito ay muling nagpaalala ang opisyal sa mga motorista na ugaling maging alerto tuwing dadaan sa mga riles ng tren upang maiwasan ang kaparehong insidente. Dagdag pa ni Miranda na nakikipag-ugnayan na rin ngayon ang tanggapan sa mga barangay officials upang maging katuwang sa pagpapaalala sa mga motorista. Naglagay na rin umano ng signages malapit sa mga riles upang magsilbing babalang sa mga motorista. Nabatid na simula Enero hanggang Marso ay nakapagtala na ng 4 na aksidente sa mga riles ng tren sa Bicol na mas mababa sa 32 mga aksidente na naitala sa unang quarter noong 2024. Ang mga barangay na nasasakop ng PNR right of way, lalong-lalo na sila doon, yung mga kapitan natin, mga tanod, sila yung talagang magpagbigay ng paalala sa mga komunidad at makapagbigay ng tulungan kami may cascade yung prinsipyo ng safety at saka yung mga risk na presence in the area where PNR operating. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ito namang Pinoy musician, paparangalan bilang Composer of the Year sa American Music Awards sa Hollywood. May chika dyan ng Star FM Manila. Feeling blessed ang Pinoy premier saxophonist na si John Ray Pagalan sa kanyang pagkilalang natanggap bilang Outstanding Composer of the Year ng America Music Awards na gaganapin sa North Hollywood, California, USA. 5 taong gulang nang magsimulang mag-aral si John Ray ng piano at saxophone at noon rin ay sumali na ito sa mga singing competitions. Filipino mga awitin ang kanyang sinusulat dahil layon umano niyang maibida ang makabayan ng musika.
Sa panayam ng Star FM Manila kay Pagalan, ibinahagi nito ang kanyang mga natutunan sa kanyang journey bilang isang musician. There was a time in my career that I have set standards and timelines of what I am as an artist. Gusto kong sumikat because one, self-pride, self-everything. Then again, doon po ako talaga naghirap, not only in everything but spiritually. It's because mali po yung rason na gusto kong mangyari. There came a time na before pandemic, I was supposed to tour Europe and US and I thought that was it. That's my vindication sa career ko. But naputol, bigla. Yung hate ko as pagkatao, as an artist, nagsimulang nag-burn sa sarili ko. Nilet go po ko ma'am ang lahat ng kamunduhan ko po na mga ambisyon. And because of that, ma'am, I have written composition hoping to inspire everyone. And never ko na po talaga in-expect na magkakaroon ako ng awards for that matter because I am serving for His glory, not for my glory alone. Si Pagalan ay madalas ring magtanghal sa mga malls. Samantala, magaganap ang America Music Awards sa May 24. Mula sa Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Ivana Darna para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Bilang ng mga nasawi dahil sa pananalasa ng buhawi sa southeastern states ng Estados Unidos, umabot na sa 37 at inaasahang madaragdagan pa. May mga balita dyan ang Bombo Radyo Dagupan. Umabot na nga sa 37 ang bilang ng mga nasawi sa pananalasa ng buhawi sa southeastern states ng Estados Unidos at inaasahang madaragdagan pa. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Marisa Pascual, Bombo International News Correspondent sa Estados Unidos, nakaka-alerto aniya ang kanilang pamahalaan kapag sumasapit ang ganitong sakuna. Sa kabila kasi aniya ng nararanasang buhawi ay tila normal na lamang ito sa kanila, partikular na sa Missouri. Kabilang ng mga estado rito ang nagdeklara ng state of emergency ay ang Arkansas, Georgia at Oklahoma kung saan nakapagtala na rin ng higit 100 wildfire. Kapag kasi aniya nakapagtala ng buhawi ay nagdudulot ito ng pagkatumba sa mga poste ng kuryente na siyang dahilan kung bakit nakakapagtala ng wildfire sa mga nasabing bahagi. Nakasisiguro naman aniya na sa mga banta nito, naka-storm warning or alert ang bansa at nakahanda ang mga ito sa imbak na tubig at pagkain. Nakabukas na rin aniya ang mga evacuation areas gaya na lamang ng mga evacuation centers, simbahan at iba pa para handang tuluyan ng mga residente sa bansa. Habang pinayuhan naman ng mga residente na huwag munang lumabas ng kanilang tahanan dahil mas mapapahamak mga ito sa labas dala ng masamang panahon. Kawawa talaga. So kaya nga dapat talagang our president is trying to concentrate na lahat itong mga pondo na pinapadala namin sa ibang bansa stays here. Pero ang FEMA has money, made sure na maraming pera ang FEMA para mga victim nito para matulungan. Like sa Maryland, sa New Jersey, mga storm, mga winter storm naman. And then mga other mid part of the US, ganun din, storm and mga yellow, mga winter storm. Kami sa banda ng Oregon, medyo maganda ang weather namin dyan. We are lucky na, so kuminsan mahirap intindihin, but that's how big America is. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabumbukas Star Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating pong 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages. After po ng Bombo Network News, pwede pa rin po yung subaybayan ng ating mga provincial station gamit po yung kanilang sari-sariling mga social media pages. Meron pong Facebook, meron po tayo sa YouTube, maging sa TikTok, and of course, sa Bombo mobile app. Pwede po ninyong i-download yan via Google App Store at Apple App Store. Sa Luzon area, mga kabombo, dyan sa may Northern Luzon, pwede po ninyong subaybayan ng ating provincial station ho dyan, tulad po ng Bombo Radio Kawayan sa may Cagayan Valley, ang Bombo Radio Dagupan sa may Ilocos Region, ang Bombo Radio Baguio dyan po sa may Cordillera Administrative Region. At sa may southern part ng Luzon, dyan po sa may Bicol Region, Region 5, nariyan po ang Bombo Radio Legazpi.
Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mga kababayan nating Ilocano, maaari niyong matunghayan ang Bombo Radyo Tugigaraw, Bombo Radyo Lawag, Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. Sa bahagi naman ng Southern Luzon, mga kababayan nating Bicolano, maaari niyong matunghayan ang Bombo Radyo Naga. Bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na po ang kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, impunto launa na sa hapon. Balik na diri sa pagpakalagad sa Bombo Anay sa Udto sa Gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Si Governor Toto Defensor nagapating wala sang rason nga hindi maging secured ang Pilipinas bilang tourist destination kasunod sa travel advisory sa Australia. May kang tanan kuno iya sa security concerns. Ini may kang tanan man sa mga latest development or mga nagkalanabo sa bahing karon iya sa pungsod Pilipinas nga kung sa diin tinagpagwa sa travel advisory ang Australia nga kung pwede maglikaw anay sa pagpadulong sa pungsod ng Pilipinas bangod man sa sitwasyon diri banwa. Matapos ngati amo tong natabo sa kay former President Rodrigo Duterte ay magluwasin nati isa man sa mga nakitaan paginaton nga posible makahatag man sang hindi maayo sini nga or pag mansa sa imay sang Western Visayas but si Goviati diri lang niya sa bahin sang Iloilo no pero ti amo to lang isa man to natabo bla sa isa ka Slovak foreign national no or Slovak national rather nga kung sa dito na sa Puanto Wanak buhi to sa may isla sang Boracay. Check na lang dugang ang mga impormasyon ko po naman sa kay Bombolin si Badi direktamente karon sa Iloilo Provincial Capital. Bombolin sa report, please go ahead. Nagapati Bombo Cham si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga wala sang rason nga hindi mangin secured ang Pilipinas bilang tourist destination. Ini kasunod sang gin-issue nga travel advisory sang Australia nga nagapanawagan sa ilang mga pumuluyo Bombo Cham sa pagpadulong dari sa aton sa Pilipinas nga mahinalpukon do pagpaandam nga timiyara sa pagtaas ang risgo
sa demonstrasyon kasunod sa pagka-aresto ni former President Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Ginpakigangutan naton si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kag iyang pahayag nga tikinamatarong sa iban nga pungsod Bombot Sam nga pahalungon man ang ilang mga pumuluyo nga magkadto sa iban nga lugar apang hindi dapat magkatahap ang mga ini magpadulong sa Pilipinas bangod nga ti wala man niya sang kalakasan or ti safe man yang aton nga mga pumuluyo dari konting ila to yang nga kahangawa amo ang security concerns Bombot Sam. Suno kay Governor Defensor, wala siya sang may nakitaan nga problema sa seguridad sa mga dumuluong no dari sa aton sa pungsod Pilipinas, especially dari sa aton sa Western Visayas or ilabi na dari sa Iloilo. Ginainganyo pagani sa gobernador na magbisita dari no ang mga Australian national dari sa aton sa Iloilo nga libuton ang probinsya, ang syudad sa Iloilo, Bombot Sam, bangod nga tiwala man dariya sa mga dalagko gidabi nga mga pagtelelipon, may kampana no sa sining mga ginapatigayon man ng mga hublag protesta sa antay kag pro Duterte dari sa aton nga sa Iloilo. Samtang bangod man sa sining madamo no nga mga hublag protesta Bombot Sam ginapatigayon subong sa mga anti-Duterte kag pro-Duterte, ginpahayag ni Governor Defensor nga tiihilway man ang mga tawo nga i-exercise ang ilang kinamatarong kag ginatahod yaman ini Bombot Sam ang ining rights sang aton nga mga pumuluyo nga magpabutyag sang ilaya nga pagsuporta kag ilaya nga hindi pagsuporta sa former President. Apang panumdumon man sa mga nagahiwat sang hublag protesta suno sa iya nga samtang sila naga-exercise sang ilang kinamatarong, hindi man dapat nila pag-ilapas ang kinamatarong sang iban man nga mga tawo Bombot Sam. Ngari bala pamatian naton aning pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Sa akon lang, it's their right. We also have that right to prevent our people from going to other countries where we see that they are not secure. But right now, kung ako lang, there is no reason to say that the Philippines is not a secure tourist destination. I don't think that there is a problem there. You come to Iloilo and Region 6 and also other parts of the country. May mga anti and pro-Duterte nga mga supporters na garali no, niliis sa Iloilo City. May mga pahanungdong kita sa mga progressive groups sa atin. Yes, you are free to exercise your rights. Pero kabalong kita, inang mga rallies natin. I also did that. No? Estudyante ako, pero kami sa Mindiola. We were demonstrating for oil price hike, tuition fee increase. Tano lang, no? Nagyan ko mana. No? Pero kami sa Mindiola when I was still part of the student movement. And we respect that. Pero, when you exercise your rights, but also others have the right to live peacefully. And ang halimbawa lang, no, maibig ko mag-rally kita. Pero kung isturbo mo ang dalan na ito nga hindi niya kaaging iban nga tao, why ni sila sang alagyan? Kag hindi man sila mag-intra sa rally na ito. Maibig hindi na matabu. The exercise of a right should not disturb also the exercise of the rights of other people to live and to go home. That is just one example. I have nothing against it. Binobra ko na sa una. Pero mas maayugid kung hindi yan maisturbo ang iban. Okay, pero the part outside the fence of the capital is already Iloilo City. So, we cannot regulate traffic there. May mga lugar mo na nga may rason nga may permit ka. Kung ka pa nga organic permit sa local chief executive, may rason lang nga hindi ka mo diri. Hindi ka ba na, hindi ka agi. Hindi kung diri ka mo kung buto ko mag-traffic, hindi sila kapuli. Hindi may pamilya na silang gulat sa balay nila. Ang iba na gusto magpuli alin sa trabaho nila, muna ang butsilingon sila. May mga rugal, diri ka mo para hindi may istorbo ang iban. Kaya hindi man niya tanan nga tao po dira kagkumpurmi sa inyong nga posisyon. Although we respect their position. So mula na pangayo ko ha, sa aton nga mga kasiman, yes, you are free to exercise your civil liberties. Pero hindi niyo man pag-isturbo ng pangabuhi sa ibang tao.
nabatian Bombotsom si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Amo ni gani malang luyag ba naton ngay palabot sa aton sini iyang mga kabombo no nga maghagan-hagan lang no naintindihan tama na nga kun supporter kag ginabi sang former president or the current president no why taman ginadingot sa ila sining mga kinamatarong bumbulin. So long as nga hindi sila iya makalapas man sang kinamatarong sang ila sini Isig Capario. Kag subong man ti ang aton gid sini iyang major concern right now ang pag utod, supak or kung sa Tagalog pa bala supil nga matula tananing sus Maria kagusip gagata kag nagadanaw nagabaha gani iyang misinformation, fake news, mga misleading information nga sa bisan diin lang naton karon makita yara ang presensya bombulins no amo gining dapat sini naton nga tagan sa nagakigo gini nga pagtamod kay kun muna balang hurubaton ang sala kon sige-sige kag do ginabati lang sa imo sini nga paminsaron later on di ma-insakto na lang na bombulins Oo, correct gid Bombotsom. Ang kampanya naton actually it's very challenging. Ang ining nagakatabo subong especially sa sining paglaptas sang fake news online bangod gati madasig yang pag-spread Bombotsom mo sa mga information online na amo na nga ti dapat kita mangin bisan kita na lang nga mga individual mangin responsable gid kita sa gina-share naton online. Kahapos mala actually free man kung mayara kita sang data, may access kita sa internet. Kahapos mala na Bombotsom mag-check kung bala legitimate or kung bala nang lehitimo ang ining mga impormasyon nga aton makit-an online. Bangod gati delikado katama Bombotsom ang ining pagpalaptan or ining spread or pag-share mo lang gidayon sa sining mga information nga mag-check naton even ang mga professionals mga ni Bombotsom nagakabiktima sang fake news. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombo Lindsay Bade. Hindi man lang iya siling nga may ginapatulinan kita dre or may ginapatuhuyan kita, ginapabati-batian kita nga kampo. No? Wala ang aton lamang sina diri iya insakto lang. No? Nga kung sa diin ti kagay na gani sa Bombo News Center may gin-clarify to ang isa iya ka doktor tuhoy sa kamatayon sang doktor yaman sini nga amay nga ti sa isa ka agin patigayon sini iya nga rally sang mga biktima sang extrajudicial killings nalakip to yang laragway sang iya sini nga amay kag madamo pa sang mga nagapalabot sang information nga why man na iya nadala sa EGK. You remember Asyo? No? Atong isa to bala ka tawagan ni sini? Law student? Sa aton sini nga mga kabumbo? No? Nalipat lang ako sang iya sini nga apelyido Banwa pero nadumduman kung iya sini nga first name bala. No? Nga kung sa nila nalakip atong iya siniyang itsura or lalagway Asyo Castillo no nalakip ang iya siniyang laragway sa mga kuno biktima sang extrajudicial killings pero ining si Asyo Castillo biktima ini siya sang hazing sang ginsudlan niya sining fraternity. So, hindi naton tuhuyan or ma-single out ang kampo abisang mga Duterte. Hambalon ta sila nga, stop it!
Untatan nyo na ng pagpalaptasang fake news. Untatan nyo na ang misinformation. Untatan nyo na ang pag-mislead sa mga tao. Kaya on the other hand, sa mga nagasinggitan sa hustisya sa mga biktima sang extrajudicial killings, sila mismo nagalakot man sang mga misleading kag misinformation kag fake news man para lamang iya nga ti hambalon naman lang gid naton, no? Nga pagwaon nga damo gid man ang nagkalamatay sa extrajudicial killings, of which misinformation ina kag ginamislead ang iban sini nga tawo. Ang iban sini iya nga makakita sang ila itsura sang himata nila, ti siyempre nagareact. Isa na adto ang na-interview naton kagina sa Bombo News Center. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ngati, ang iya sini nga amay, ginaluthang ang mastermind kag ang mga nag-execute sang pagpangluthang ang nagkaladakpan kag nagakapriso. Kag hambagan ni isang doktor tong anak sa ti. I'm sorry pero hindi ko na pwede iya ma-discuss further sa kung anong rason sa likod sini. Pero why dira nagakatapos? May naghirit pagid nga kuno, korupsyon. Tiyang bansang doktor nga anak siya, paano maging korap ang akon sini nga may kay ti nagapractice siya bilang private doktor. Wala siya sang engagement, wala siya sang involvement sa any government transactions. Sa aton sini mga kabumbo, amo sina kadelikado ang misinformation, ang pag-mislead, ang pagdihon kag paglaptas ang isa ka peke nga impormasyon. Grabe ang epekto sina banwa. So, kung ang kampo abi sa mga Duterte magsagad ka hinaboy sa mga misinformation, no? Ginamislead nila ang tao, nagahaboy sila sa fake news, against sa administrasyon naman iyan ni President Bongbong Marcos. Tapos ang kampo naman sa mga Marcos or kung sa kay sino man yung supporters, mahaboy naman balik sa mga sala nga mga impormasyon, peke nga balita, no? Dira kag nagainit pagid ang sitwasyon kag why kita iya sining-sinisang maekspektar pa ngati kung magsunugot anay ini sila sa dalanon. Base kung anong matabo maglinabutanay sila. Kadamo gani sumong sa mga vloggers ining into comedy bala pang pag-good vibes. Why man sila yan nagasiling, abi, engineer nga ti, supporter kami amune, supporter kami ni amune. Ang ilaman lang yan nga ginaportray, no? Nga ti, there was a time, abi, banwa nga sa diin, ganito do Cotabato, if I'm not mistaken, correct me if I'm wrong. No? Basta sa area, ito nga kung sa diin, damo-damo ang supporters ang ni former President Duterte, tapos suminggit sa iya nga, BBM! Tigpo siya eh. No? Sinaputi sa banwa. Tiyan mo na sumong damo naman sa nagalapta siniya nga mga mini-vlog. No? Nga may mga tao abi nga nagalakat sa dala tapos nagasinggitan na BBM! BBM! Tapos may matuhaw lang gulpi mo na nga nagasinggit Duterte pero nagabain binangon. Ti pagbalikin nila amang ba siya Duterte! Tungod sa kakulba. Ti may mga muamo sina sa aton sini nga mga kauturan. Ngati bisan butang naton pampagood vibes pero basi bala sa pila kadlaw ay taman na pangayo hindi malayo or hindi mapunggan may kasubong sina nga matabo. So amo ina yang ginalantaw sang iban sini nga nasyon. Ti ang unar kakita amo ning Australia, no? Rason nga ti nagpagwa sila ya sa nga travel advisory but hambal ni Gov Toto sa so, ti kundri sila magkanto sa probinsya sa Iloilo. Why man iya sang amusin adriya ka Gamo or even Western Visayas? Sa aton sini karon nga mga kauturan, why man iya sang amusin iya banwa nga kainit gid sang sitwasyon dire?
when it comes sa mga supporter ni President Bongbong Marcos and former President Rodrigo Duterte. Di ba? Pero isa lang yan napasalig ko. Ginadalala ni sa lango-lango sa mga taga Mindanao. Pero dumduman nyo sino ganito, Richard, ano ganing last name nito? Hindi iya Espuso, si Richard Espuso, ti saka, isbukid kag sige, pangampanya, ito smiyagaw ya. Si Richard Espuso. Atong naghambal, malanga sila, kuno iya sa Luzon, ang ila, kuno iyang level sa ila, sini iyang pangabuhi, ito is European. Samtang ang mga taga Mindanao, bawa mo ng sakit-sakit, Sub-Saharan Africa, sa aton sini nga mga kabumbo. Sub-Saharan Africa ang level kuno iya. Sa aton sini nga mga kauturan ti makita lang ni siya sang Heydarian, no, hindi siya Richard gala niya to. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Makita ni siya sang mga taga Mindanao, sos Maria kagusip, litsonon kag nila, ano pa, damo man sa mga nag-react nga mga taga, pero mga taga Visayas, duway yung tandog, no? Sa aton din, no? Tandog-tandugon niya din mga taga Visayas, kapi mga taga Iloilo, tinampukan, takalibuhon, gron. Ang baga nila sa nagligad to bla, tong may krisis, kuno tapos halin pata sa pandemya. Pagdula sa kuryente to ang dumduman yung tong sa ano bla problema sa GCP to bla nga do pilato isa ka semana nag-brown out. Sus Maria kagusip. Mansig ya gwa diyon sa panimalay mga tao di Iloilo kang magbrakal ka no? Ka generator. Pero kung mangkutol mo na, way kwarta. Kaya makol mo sila banwa. Pero way siya, no, sa Visayas, duway yan di sa katandog, di sigano nga punga-punga say. Bisan sa akom lang, guro, tampukan ko sa sang manggad ko, kagakutan ko to sa mga kadutaan ko all over the world. Dambot lang kon, makatibawas pa siya. Muna ka niyang palido, digog. Tanan kita may kinabatarong man mo, sulong way ka lang niya way ka lang niya nagkasakit sa imo sining ising kaparyo. Ti aton tikal-tikal mo ng engineer mo, kinabatarong man tamang tinikal mo, di ba? Importante, way lang tayo tublag sa aton sining kaparyo. 20 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa. Pagbalik na to na banwa, dugang pagin sining mga balita, kaga impormasyon. Duha ka sakay isang motorsiklo patay matapos madagdag sa kanal sa probinsya sang Guimaras. Ang driver nagasaulog pa sa iya sining wedding anniversary. Lakip na sina diri ang LTO6 ginalantaw nga dapat kuno ang mga politiko kung magkampanya sila, for example may mga ano sila tawag sing gani mga caravan mas pakamayuhon kuno nga mag-coordinate sila sa Land Transportation Office 6. Balikan tayo ni matapos ang bilang ka-importante ng mga panumdum. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 16 to 22, 2025. It's round 2 para kay Mr. Totong Villaruz kag sang iya nga banda sa sining nga Marso.
as they are set to deliver another great musical show sa Concert at the Plaza sa Marso 22, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa Marso 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa latulda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga siya kag sagid lang ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix ang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kay isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories,
makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agod mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang.
Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang kaadik sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang pleased. Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakalirigad sa takna. Siningalauna, balik na diri sa pagpakalagad sa Pumbuanay sa Odto. Sa gyapon ko po rin mo, Bombo Chama Blanco, over standby, Bombo, Pauline Piliora. Masubok man nga balita ni para sa nalisdan kay wedding anniversary paglinis ang driver. Bali, duwagin ni sila ang ginbawian sang kabuhi matapos nga mahulog sa kanal sa may probinsya sang Guimaras. Lakip na sila diri karon ang panugyan man sang Land Transportation Office 6 nga nagakadapat nga mag-coordinate, no? Ang mga politiko nga magapatigayon sang caravan sa ila sining opisina agod iyang ti may patigayonon sining iyang road safety, no? Sa aton sining karon nga mga kabombo. Sa mga balita nagikan sa patrol, Bombo Pauline Piliora, please go ahead. Mga kabombo, nakita diri sa nagluntad man nga vehicular accident sa may bahin sang barangay Sebaste, Sibunag. Imaras kung sa diin patay diri ang magtiyo nga sakay sang motorsiklo kag matapos na inom madagdag ang ginasakyan nga motorsiklo nga ginabulubanta 3 katapak nga kataason nga kanal sa may National Road sang sitio Malanay, barangay Sebaste, Sibunag, Guimaras. Ang driver, amo si Arnolfo Ganancial, 43 anyos, residente sa barangay Barrio San Lorenzo, Guimaras. Samtang ang angkas, among ining iya nga hinablos nga 17 anyos nga solterito, resident sa sitio Lanag, barangay Ayangan, Cebu, Guimaras. Sa atong gipakigangutan, ang Deputy Chief of Police sa Sebaste Municipal Police Station nga si Police Lieutenant Leonard Harjulin. Yadrigin pahayag nga papauli na inikuntani ang duha halin sa may resort man kay dito ini siya nag-celebrate ang driver upod niya inom-inom dito iyang mga abyan kag sang nagapauli na sila kag nakalabot man sa nasambit man nga lugar nga giluntaran sa insidente nadulaan ini sila sang kontrol kag nakabunggo ini sa gutter kag bangod man dito sa impact Bombocham nahulog ini sa kanal no kag nagtupa ini siya sa may tamburong which is nga nakaagom ini sila sang papal nga pila sa ulo kag makita man sa video nga ginpasa man sa aton nga do unconscious gid ini sila sa madagdag kay do nagadasok gid ini sila sa may tamburong kag do medyo mataas-taas ang ilaman nga nahulugan. Bombocham gilayon ini sila gindara o kun nga gindala sa Dr. Catalino Nava Provincial Hospital apang gindeklara ini sila nga dead on arrival base man sa investigasyon sa kapulisan. Medyo malapad-lapad man ining dalan 4 lanes ini siya apang bangod man sa kadasigon sa ila pagdala sang motorsiklo yung nagbutsyog lang ini sila kag nagkilid gid ang ilang direksyon rason nga nadagdag dito kag nahibaluan man nga antes dito ay nag-antes maghalin sa
lugar kung diin ini sila nagkadto sa isa ka resort na kainom-inom pa ini sila kuno Bombotsyam kag do isa man no sa mga contributing factor man nga gintunaan nga nadulaan ini sila man sang control Bombotsyam. Sa dugang bala nga pagpahayag ipabati nato ng ato ng interview kay Police Lieutenant Leonard Harjelin ang Deputy Chief of Police ng Sebastian Municipal Police Station. May na-aksidente man dito nga motor nga ginamaneho ni Mr. Arnolfo Ganancial, 43 anyos ang edad, kasado, nagapauli ini sila halin sa Sebaste, pakadto sa Sibaryo, taga Sibaryo ini siya, na lost control ini niya ang iyang motorsiklo, kag nahulog sila sang iyang backrider nga minor de edad sa dito sa kanal, pag nakaagom sila sang severe head injury. Gindala sila sa Hordan nga hospital, provincial hospital. Galing declare sila dito sa attending physician nga dead on arrival din. Tungod sa ilang injury nga nagong sa ilang ulo. Duwagin sila, sir? Yes, ma'am. Oo, ma'am. Ano yun, sir? Backrider? Ang backrider, minor ini, ma'am. Bali, hinablos siya ini, ma'am. Dali halin base sa mong investigation, halin ini sila sa isa ka resort dito sa Sebaste kay nag-celebrate ini kuno ang aton nga victims ang iyang wedding anniversary. Bali pagkatapos nila ini sang mga gabi nagpauli na sila na kanidyo na kainom-inom siguro basi natulugan kag madasig ang ilang dalagan way na makontrol ang monobila. Muto nga nag 4 lanes man inang dalan pero nakapahigad gid sila kag nakabunggo ang ilang motor sa gutter. Okay. Muto nga nahulog sila sa kanal. Bali, ang driver, sir, is ang celebrate sa wedding anniversary. Yes, ma'am. Oo, ma'am. Si Arnolfo. Bali, diin niya, sir, ang iyang asawa or ang iba nila nga kaopdanan? Bali, ang idakapdanan, pauli na naman, nagkapauli naman ang asawa. Do wala ko nun ikaupo ng asawa. Do siya lang yung kaupo. Siya lang yung nag-celebrate niya sa mga kaopdanan niya. Bali, do wala niya silang kapatay sa motor niya. Ang grabe nga lugar na medyo madulo med ang area kay medyo laka dira kawa ang aton nga street side. Pero 4 lanes na siya madalan kay sa coastal na siya nga may witness. Oo, may nakakita, sir, sa pagluntad yun sa aksidente. Bali ang inambi nga lugar na do hindi ina siya nga nga lugar matao kay lakain ang kamalay dira. Kasi dito ba nagyan sila sang ibang nga mga salakyan man dito pag naka-report sa barangay. Sa ulunan lang ita barangay mga about mga 200 meters to 300. Bali ano sila, sir, kadugay sang nakita sila? Bali nag-inform sa amon si Kapitan Marasotso ti base sa investigasyon namon 7:30 na tabo ang it takes pa siguro mga 20 to 30 minutes pa magyan sila dito. Sa kanal man sa tamburong sila nagtupa sa kilid sang dalan. Bali ang tamburong ina siya sa kilid sang dalan. Padalong-dalong nila sa mga 3 feet siguro ina siya ang kalakuan halin sa karsada sa naog. Bali pati ang motor na nadagdag. Ang motor nila na hulog man, bali duwa sila pagabot sa pulis is ato pa sila si Dalom nagapalob man pero naaway na sila sa motor nila. Base sa investigation, nahulog ini sila sa motor nila nga pagkabunggo, nahulog sila sa motor, nahulog sila to sa kanal. Ang motor amo man ng direksyon, ang motor kay sungod sa kada sigon sang dalaga. Bombotsyam, si Police Lieutenant Leonard Harjelin ang Deputy Chief of Police ng Sebastian Municipal Police Station. Ini ang dalan ang ginagyan nila under construction ni Bombo Paulino kung tapos naman o nahuma naman. Huma naman siya Bombotsyam kay do 4 lanes ini siya apang kay pagdagdag to nila do tambo sa damburong ini sila nga nagdasok gid bala Bombotsyam nga duwa kag do nakita man didto sa video nga ginpasa sa aton nga do wala ini sila sa helmet kay nakaangkon ini sila Bombotsyam sang severe head injury. So ang mga pilas nila sa ulo amo tong gintunaan sang ilaman sini iyang kamatayon. Ano ni siya on the spot or pagdala ni halin sa area, padulong sa ospital o nagaginhawa pa man pero unconscious lang? Ano sistema on the spot or DOA Bombotsyam. DOA. Kada na arrival. So may posibilidad nga dira pa lang ang daan sa mo sila nga sitwasyon
Why na sila nga ginhawa nga duwa, tingin dala sa pinakamalapit nga ospital, kaga dito na lang nga deklarar nga dead on arrival. Kay ginkaduan pa ini sila sa nga pumuluyo man gintanaw dito kay una hindi sila bla familiar man sa mga pumuluyo dito Bombocham kaga nag-report na dito ang barangay kay nasambit man dito sa lugar nga medyo malaka bala ang pamalay kag medyo madulo man ang area kay laka-laka ining street light. All right. Sa piyak nga bahin, Bombocham, ining Land Transportation Office 6, ginatanaw diri nila nga makabulig ang pag-coordinate man sang mga politiko bala sa siniman nga tion sang election period sa pag-discuss, pag-orient man sining road safety subong no nga nagahilapit naman ang eleksyon. So sa aton diri pakigangutan si Attorney Joshua Gedesman, ang Regional Director sang Land Transportation Office 6, iya diri pahayag nga based diri no sa record man sang PNP Bombocham do nagalabot na ini sa 12,000 deaths a year ang mga vehicular accident no sa diri sa Western Visayas may ara sang 500 deaths a year kaga more than 3,000 ring injury 70% gid Bombocham 70% sa motorsiklo which is kalabanan pa ni or base man sa ilang record mga minors wala sang helmet wala sang lisensya bala Bombocham. So ang iniman nga tikang sang mga politicians Bombocham kay makita mo na akong isa iban sa dalan bala may nakatapik nga tarpaulin nga halong sa pagbiyahe tapos ginadala ni Land Transportation man sa pagpangampanya Manila tapos i-discuss dito nga during sang pagpangkampanya sang mga politiko man dalon inibing pila ka mga teachers instructors ng Land Transportation Office nga dito maga-discuss no sa mga pag-strengthen sang law enforcement, drivers education. Sunod diri kay Attorney Gaduspan nga dako ini siya nga bulig man bisan maghambal pa kuno ang mga pumuluyo nga may political colors ini sila ang Land Transportation Office 6 so ginatake na lang na nila bisan ano man ang panulok sang public as long as nga maka-disseminate sila sang information, road safety, education man abi Bombocham bangod man sa Lapnagon no nga mga vehicular accidents man dari man sa bahin sang Western Visayas kung isa gani nakalabot ini sila sa mga kabukiran, sa mga companies, no, private, public companies, subong man sa mga government offices nga amo ni gani ginadalaman sa mga politiko kag as long as hindi maglapaw sa 100 ka participants man abi Bombocham ang idalon no sa mga orientations man o kung sining mga road safety orientations man kaga diri may mga program so last time gani ang Land Transportation Office naghiwat ini sila sang 15 hours free driving do instruction or road safety pag-discuss no sa mga kababaihan man kadungan sa pag-celebrate sang Women's Month man abi Bombocham agod nga ma-discuss man nila sa ilang mga kabataan kag didto man nga i-push through sa mga parents nga hindi na pag-ialaw nga pag i-drive ang ilang mga kabataan kung wala bala sang lisensya kag hindi bala gid expert nga magdala sang motor abi Bombocham kag hindi man lang bala kompleto ining mga gears kag sunod diri siya ang road safety orientations, disseminations ng information kung ano ka-importante ang pag-strengthen man sang layi sa dalan man isa ka shared responsibility sang komunidad man sa ila represented by the government agencies ang Land Transportation Office 6 ang mga ginikanan no ang pila ka mga authorities man private and public Bombocham subong man sunod diri kay Attorney Gaduspan nga isa ini man ka tikang para sa ila man abi Bombocham nga kabay pang ano mga lesson bala kay instead nga mabuhin bala ining mga vehicular accidents kada tuig dudara lang sa gihapon dugahampang-hampang lang sa mga 12,000 deaths per year no nga involved abi sa vehicular accident sa dugang bala nga pagpahayag ipabati nato ng interview kay Attorney Joshua Gedesman ang Regional Director ng Land Transportation Office 6. Ang datos ang nagkakalamatay every year is 12,000 deaths a year. Pagway na kapanaog, dito sa Western Visayas is gahampang na sa 500. Gahampang sa Japon sa 500 deaths a year. More than 3,000 injury. Pag para sa amon, since I assumed office last June as OIC and became full-fledged regional director last November, it is my duty as the head of the Land Transportation Office Region 6 ang papanawagan ng datos. Papanawagan ng datos by strengthening the law enforcement kag strengthening yung driver's education. Kamo na ginobra naton. Kag ang ating mga lecturers kami, wala niya contact sa subong.
No, after sini may mga lectures sila all over, no? All over, may mga lectures sila sa kabukiran, may lectures sila sa kundian, sa mga subdivision, sa mga companies, private, mga government offices. No, why kami may ginapili no, sa mga election period. I don't care if the public will see it as a political ginagamit kami sa politika, pero these are pending na mga application na kinanglan namon niya respondihan naman. And siguro natagahanap political color. O kung sino mag-request sa mo, even barangay captain, sa barangay, gahatag kami. Yes. As long as hindi lang maglapaw sa 100 driver applicant for every batch. Yes. In 12,000 na sa dati, yung sir, kasi nagkarian mo siya mga pelikon na input. Well, these are not my, just to be clear, these are PNP data. PNP data na ginalantaw lang, gina-share lang isang PNP sa aton para malantaw naton. By the end of the year, kung effective ang aton nga programa sa road advocacy program sa Land Transportation Office. That is so far as LTO reduces is concerned. Hindi, no? 70% sila motorcycle. Yun. Ano ang mga problems ko dapat at kakulangan? Well, wala helmet, no? Well, iban wala yung ganilistro. Damo diri minors. And that is why, for several weeks ago, we want to caution actually the parents, not to allow their children to drive motor vehicles na may sa lisensya because they can be held liable, criminally liable under the law. Na may responsibilidad sila mo with some degree of supervision kung minor ang magkataan. Kung panyagin naman, siyempre biluligan talaga na. Hindi lang yung responsibilidad sa Land Transportation Office. This is a shared responsibility of everyone. The government, represented by us, LGU, mga parents, like Pao? Bombo Champ, si Attorney Go Joshua Gadasman, ang Regional Director ng Land Transportation Office 6. So, kung magparehistro, 250 pesos. Kung i-compare mo, abi, Bombo Champ, kung madakpan, ikaw nga wala ikaw lisensya, para sa pagidbing nga wala ikaw sang helmet, sunod dari kay RD, Regional Director, nga nagalabot inino sa 12,000 pesos kung may mabadakpan. Inisig Bombo Pauline Dimitri Pejora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat kita Bombo Pauline Piliora. Importante ni ang pag-angkon sa mga nagakigo sining dokumento when it comes sa pag drive sang motorized sa vehicle kay ang ara dira para iya sa safety driving. Sa aton sini makabombote kung why ikaw iya kung gin shortcut mong imo sini nga pagkuha sa driver's license at may ma-miss out ka dira. Hindi ka ka-identify sa mga pavement markings, hindi ka maka-identify sa mga traffic signs, isa man ina sa mga rason nga makatuga ikaw sa vehicular accident. Kag subong manti sa mga politiko nga magapangampanya, importante man ang ginatawag sining road safety. So nagahingyo ang LTO6 nga kung pwede nga mag-coordinate kamo sa inyo sining nga mga ruta para nga maplastar man sang maayo. Sa dugang pa nga mga balita, police reports naman kita ang Women's and Children's Protection Desk 6 hugot nga nagapanumdum sa mga vloggers, di ba? No? Kag kita sa bahin sang mainstream media, may ara kita sang ginatawag sini iyang ning nalipat ako pero dero sa tayo nga may ginplastar na ni saton no? Sa pagkuha pa lang bala sang sang exam sa kapisanan mga broadcaster ng Pilipinas sa mga sensitibo nga pagdala sa mga balita. Kag may pipilaman kita ka mga gintambungan sini iyang mga talks and seminars, no? Regarding sa gender sensitivity. Ti isa sa mga natalakay dira banwa, no? Ang paghatag sa nagakaigo sini iyang pagtahod kag pagrespitar sa mga sensitibo nga sa isang kaso katulad sang rape.
hindi lamang kay sa mga minor de edad, pero mas labi na gid sa mga minor de edad, kunti sa mga kababainhan sa aton sini nga mga kabumbo, no? Kag there was a time nga basta gani sa mainstream media ka, though every year may mga ginapatigayon siniya nga mga talks ang kapulisan, no? Regarding sa amo siniya nga subject sa aton sini mga kabumbo, no? Pero sa gyapon mas maayo nga nalakip kita sa bahin sa mainstream media nga ginapahanumdom sang Women's and Children's Protection Desk, no? Nga halong sa pagtalakay sa mga rape case sa mga minor de edad. Sa mga vloggers nila, pamati ka mo sa balita ni Bombo Hana Joy Andasa. Bombo Hana sa report, please go ahead. Bombo Cham, nagapahanumdum diri ang Women and Children sa Protection Desk Region 6 ng Police Regional Office 6 sa bahin sang mga vloggers and media man nga sa subong madamo na sang mga recently lamang sang mga rape nga mga kaso man sa nagakalain-lain man diri sa may Western Visayas, just like dira sa may bahin man sang for example dira sa may San Dionisio ang pinaka-latest ni kag may ara man iya sa may probinsya sang Antique, victim man sang sexual harassment kag ila dirigin highlight man ni Police Captain Jolly Bailon kanindo ang chief sang WCPD 6 kag iya ginapahayag diri nga ti ang mga vlogger o kon media nga maka-interview sang rape victim nagadepende ang circumstances man kag legal considerations nga na-involve sa time nga gina-interview ini Bombo Cham. Una diri ang violation of privacy kung ang ining vlogger or katapo man sa media nga nag-identify sang victim nga wala sang consent o kon reveal man diri sa public ang sensitive details diri ang isang personal life niya, makahimo nga magapangatubang sa legal action sa pag-violate sang ining privacy laws sa Bombo Cham. Diri man ang defamation ang kung diri man ang vlogger or media nga may sala o kon lain nga issue o kon statement parte sa victim, maka-cause man ini sang defamation case kag breach of confidentiality, kagyari man ang emotional distress kay ti ko makita naton if rape victim na ini nga daan kapihan pa ang mga minor de edad ang involved diri nga ti ang harmed emotionally by the interview kaangay sang manipulate sang paghambal kag pagpilit gid sang pagtulid kung sino naghimo sini sa iya kag kung ano ang natabo specifically dito sa natabo nga sexual harassment o kon sa pagpang rape man Bombo Cham kagad lakip naman diri ang failure to follow consent procedures nga kaangay sang consent kapin pa sa mga ginikanan sang inong minor de edad kag lakip man diri ang exploitation. So diri man ang bahin sang WCPD 6 nga ti may nagakalain-lain sila nga mga measures kag mga amo man sa mga ilang information drive para man sa paggaliwat nga mga mensionar sang ining mga vlogger o kung katapos ang media nga tilikawan ang pag-interview sa amo sini nga mga rape victim o sexual harassment kag amo man sa mga minor de edad. Bangod man sa kung magrason abi magpamakoton naton abi diri man kung if ever gid man nga ginhatagan abi sang consent sang ginikanan kati magrason diri abi ang vlogger o media nga ti mag consent man sang ginikanan but not literally nga kung may consent ikaw sang ginikanan abi minor de edad abi ang victim not totally nga ti wala na ikaw sang salabton o kung pagkatubangon man nga kaso diri Bombo Cham bangod man nga layabol sa giyapon ikaw bangod man sa cause sang emotional distress kag pagliwat nga pabalik sa isip man sang mismo nga rape victim sang iyang na experience nga trauma during that time Bombo Cham. Yari bala kabiwat inaton ang ining pahayagma ni Police Captain Jolly Bailon kanindo. Sa mga media naton kag sa aton nga mga friend nga mga vlogger, naga-remind lang ako tani sa pagkandak ninyo sang unofficial interview sa aton nga mga victim
victim, especially sang gender-based harassment, sexual harassment, and rape. Because may ginatawag kita nga confidentiality of victim nga ara sa layi kag ara man sa manual namon nga WCPD Investigators Manual. So naka-state diri nga kami nga investigator hindi na siya namon dapat i-allowed ang pag-release ng any information regarding or about sa aton nga victim nga ga-identify nga victim na siya sang abuse. Dapat gina-consider na siya nga all documents pertaining sa aton nga victim is confidential and restricted. And another one is hindi naton basta-basta interviewon ang victim sang abuse, especially rape kag especially bata, kay nga gina-violate naton ang rights nila, no, ang rights nila to privacy kag ang rights nila nga hindi na sila mahatagan pa sang additional trauma and social stigma and suffering because of improper publicity. So, ang mga vloggers or any media man ma'am nga mag-obra sini, will they held accountable and ano ang mga cases nga pwede i-file sa ila? Yes, pwede ka mo maging accountable or maging liable for violation of confidentiality of victim. Ara na naka-state sa aton nga law. So, bali may mga ma-filean gid sang kaso if ever sang gusto. Possible, ma'am, if ever nga hindi nila pagsundo ng aton pahanumdom, possible nga pwede sila ma-filean sang violation sang confidentiality of victim naton. Nabatian diri man Bombo Cham ang pahayagman sang chief sang WCPD 6 Police Captain Jolly Bailon Canindo kag diri man sa aton nga bahin sa mga mainstream media. We have this media ethics nga ginatawag kag sa pagkamatuod dira man sa bahin gani sang WCPD 6 may mga record ni sila man Bombo Cham sang mga media or vlogger na nga na-monitor nila diri sa pinaagi sa social media nga may mga interviewed or may mga screenshot ini sila man ang WCPD 6 nga may ang ining mga media or vlogger nga sila nag-interview sa rape victim or victim sa sexual harassment. That's why mga tikipadayon ini ginamonitor and amo man nga sa pag-remind sa ila kag hindi na kuno paghulaton man sa payag ni Police Captain Bailon nga sila na mismo nga WCPD 6 and mismo man nga family nga maka-file sang case o kon magapangatubang man sa nagakalain-lain nga penalties ang ining media or vlogger sa ining pag-expose sang rape or sexual harassment of victim Bomochom. Amo na ang dapat sini nila anay nga paminsaron hindi kay nang kalabanan lang ati gadali gusto mauna gusto sila gid ang okay lang na nga mauna kas pagbalita pero ang ang epekto sini sa uli kag kun mahimo mag counter to ya report or mambal naton balikan ka sang pamilya sa paglapas sang privacy kag kun ano pa iya nga sarang ginlapas mo nga pagsulundan pwede ka gid ma preso bumbuhana kung hindi ikaw maghalong. Yes, tama agad ina Bombo Cham. That's why nga timas early nga kung pagpamati sang remind man sang kung reminders ng WCPD 6 abi kag mismo man nga paging ikaw mismo or ang mga media or vlogger man nga timangin na sensitibo gid sa pagtalakay sa iniman mismo nga mga cases o kon mga reports man nga nabaton or nakuha man sa pila man ka mga police station. So that's why ang iban diri man nga mga kapulisan around the Western Visayas nga ting iban diri nga mga investigator gid man wala ginagahatag specifically sang mga sensitibo o kon personal na gid nga mga pagkabutang o kon information man sa ining mga rape or sexual harassment victim Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo siniiyang follow-up report. So, simple reminder ini nga kung kaisa kung bisan hindi man gani iya sa pauna-una kung ara ka na sa punto nga ti luyag mo ikaw ang maka exclusive sa sinang balita, ikaw ang makadetalye gid sa imo siniya nga audience
sang mga impormasyon kung ano ang natabo, sino ang naghimo sina sa iya, basta gani minor de edad sa aton sini nga mga kabumbo, may mga nagakadapat kita iya nga i-konsiderar, no? Kag subong man may mga dapat kita iya nga hibaluon agod nga hindi iya madugangan ang epekto sinang pagbalita sa na-eksperyensya o kon iya sini nga ginagyan kasubong abi sa nga pagpanghimulo sa iya. Hindi na madugangan ang trauma sa iya sini nga lawas sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, iban sini nga mga balita kang impormasyon itugyan naton sa iban sini News and Public Affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Isimamot siya Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho.
Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang
American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuа ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-imutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo!
Oras sa Pilipinas, it is now 14 minutes after 2 o'clock. Hello and good afternoon, kids, sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Nagapanumbali kita, unang adlaw sa ato naman, nga pagdunong sa inyo sa makasaysayan diri sa kahapon lamang program. At the same time, we're on the lookout for our winner para sa siningang semana. And basi, ikaw na ina. So, see to it, nga may story ikaw, nga gipadala diri, especially this week, para nga ma-qualify ka, isa ikaw sa aton nga pagapilian bilang aton nga mangin winner for this week. Kung sa diin, may ara kita nga premyo nga ginahatag 1,000 pesos in cash. So, no sweat, no? Ngita ka lang time, and then pungkuan mo lang, and then i-recall kung ano ang mga nagliligad nga diyag mga i-share diri sa kahapon lamang program. And who knows, ikaw na ang aton nga winner, ikaw na ang aton next nga interviewon diri sa kahapon lamang program. Again, this is Tita Regine sa Lunes nga adlaw, March 17, 2025. How far away from Election Day? Let's check. 56 dias na lang mga kabombo, kag magaboto na kita. See to it, ha? Kompleto ang aton nga listahan or kung sino yung dira nga nahamutan, let us vote wisely. 15 minutes after 2 o'clock, sa luyag man nga mag-share sa ilang mga istorya, all you have to do is send your stories and then you email them sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulaton sa gihapon, especially sa mga seniors natin dira. Sulat gihapon, and then ipadala nyo lang or ipadulong nyo diri sa Sky City Tower sa Mapa Street, Iloilo City. Ari na ang atong song para sa inyo. I'd like to welcome everyone. Ari makamudiri sa syudad o kung sa probinsya ng Iloilo or sa naglain-lain nga bahin sa Pilipinas or dira mismo abroad. Salamat gid for being there. Stay connected diri sa aton, especially diri sa KLP. Here's Cookie Zamora para sa inyo tanan. Happy Monday everyone and welcome sa KLP. Here's the song, Ikaw na Kaya. Good afternoon. Hindi natin maiwasan na magmahal na lang bigla. Puso ay sunod-sunuran lamang sa kanyang koba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong saya, isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalikan ka. At nang biglang tumigil ang lahat, ikaw ay papasya. Ikaw na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay ang tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Ikaw na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap,
That's a beautiful girl, Cookie Zamora, with a beautiful song, Ikaw Na Kaya. 20 minutes after 2 o'clock, oras na para nga magdulong kita sa mga kasaysayan para sa inyo. Good afternoon sa mga bago lang nga nag-join dira sa aton. Hindi pa kamo late, way pa ko kasugod basa. But here I am now about to read our first story this afternoon. So, Plastar. Here's the story of senior citizen of 3rd District. My ever dearest, Tita Regine. Good afternoon sa mga KLP lovers. Ako si senior citizen of 3rd District. Why man ako ubrahon, tapos ako na Holy Rosary. Kaya wala pa man ako ginatuyo, so nadumduman ko naman ang magsulat. Ang iga-share ko this afternoon, story ini sa akong duha ka hinablos sa pakaisa. Tupad lang amon balay. Amo ina nga masubaybayan ko gid kung ano nagakatabo sa ila kabuhi, pati ang ila nga growing up years. Pakaisa ko ang ila nanay, kag very close gid kami. Mag-cousins kami. Si Loren ang iya pangalan, kag ang duha niya kabata nga lunsay mga babae, amo Sanday Teres kag si Mary. Makaluluoy ining mga bata, kay magagmay pa sila, binayaan na sila sang ila nanay nga si Lorraine. Namatay siya sa iya sakit nga breast cancer. Ang husband niya, panguma man lang ang source of income. Grade 5 pa lamang sadto si Teres, kag grade 3 naman si Mary. Halos naubos gid ang sinuptan sang iyabana, bayad sa hospital, kay naga-in and out inipermi. Kanami, sining duha ka bata, kay mga consistent honor pupils sila nga duha. Teres graduated sa grade 6 first honors, kag si Mary naman second honors. Permi lang sila nagahibi, kada mag-recognition. Kaysang ara pa si nanay nila, siya gid ang nagasibit sa mga ribbons nila. Fast forward, Tita Regine, nag-graduate ang duha ka bata sa ila senior high school with honors sila nga duha. Dira sa isa ka religious college sa Iloilo City. During COVID time, graduating si Teres sa iya kurso nga nursing sa Amumanya University. Amo gid dato ang time nga damo nga mga nurses sa nag-resign. Kaya ang iban nahadlok malatnan sa mga pasyente namon nga may mga COVID. Damo gid mga station sa hospital ang nagsira. Indi gid kaya sang duha ka nurses ang mag-duty sa isa ka station. Nag-meeting kami sa amon supervisor. Ginabalan niya ang cousin ko nga babae, bali sister ni Lorraine. Ngang hinablos mo, padyutihon naton. Isabat sang cousin ko, okay gid ina, pero hulaton naton anay, nga mapasar niya ang board exam sang nursing, sister. Super budlay gid, ini ang pag-eskwela sang duha ka bata. Kay second year college pa lang ini si Teres, nasapuan sa mga estudyante, si tatay nila nga nagauy-uy sa tiyanggi nila. Maayo lang gani, kay nagasandig sa dingding. Ginhingagaw nila dalon sa hospital, kagang i-admission, ara sa ICU. Sobra isa ka bulan, kag medyo man nakarecover siya. Maayo gani, kay service case ang i-admission, kay ara kami da sang cousin ko nagaobra. Gindangup namon sa PCSO, kag DSWD, plus, ang iya nga senior, medyo nakabuhin gawa sa amon nga bills. Pag-discharge niya, gindiretso siya sa ila lugar sa Gimbal. Ang cousin ko, amo ang nag-take care sa duha ka bata. Maalangan gani ang tuition ni Teres. Ako sina ang nagasulat para sa promissory notes ang cousin ko. Maayo gid ang swerte sa duha ka bata. Kay bisan waay na sila nanay kag tatay nga nagasubaybay sa ilang growing up years, ara man ang ila tiya nga sister sang mother nila nga laon. May tatlo pa ina ka senior citizens nga ginaatipan.
Antes maglakat sa duty niya sa hospital, ginaatado na ina niya nga daan ang mga bulong nga maintenance sang 3 ka malam. Tatay kag nanay ini niya, kag ang utod ni nanay niya nga retired teacher, single. Ti ang tuition ni Teres ginaburuluigan lang namon. Ang agot nga utod sang cousin ko nga sa abroad, amo gid na ang nagabulig. Budlay gid. Mayo tani kung si Teres lang ang galastuhan, pero may 3 pa katigulang nga mga may maintenance nga bulong. During the time nga graduating si Teres, kagamo gid ato ang paghinugong sa COVID-19 pandemic. Naga-online class ang 2 ka bata. So nag-graduate na si Teres sa kurso nga nursing, kag si Mary naman sa senior high. Kami sang cousin ko ang nag-serve nga parents nila. Hindi mandungan ang ilang nga graduation. Manugkuha na sad to si Teres ang board, wala gid kami inugbayad sa review kag sambot gid. Kadamo gid sa mga expenses. But God is good all the time. All the time, God is good. Ang alumni sang school nila nag-offer sang bulig sa mga manug-review para sa licensure examination for nurses. Amo man ato nga time, ngang iba namon nga station, ginpang closed temporarily, kay tama gid kakulang ang mga nurses. May mga resident doctors kami nga positive sang COVID-19, kag amo man ato nga time nga gindeclare sang mayor sang syudad ang pag-lockdown sang hospital. Sunday ato nga adlaw sang June 28, kag wedding anniversary gid ato namon. May handa kami sa balay, gabi ko ginbutang kay may duty si Neni until 7 p.m. Ginulat namon siya, apang nabatian sang anak namon sa balita nga gin-lockdown ang hospital. Sila niya, Dad, hindi na kuno kapuli si Mami. Nadala siya sa lockdown. Ay, hambal ko, ano na lang inabay, makaon na lang kita. Kag ikaw pagidad, hindi ka man maka-duty buwas, siling niya. Next day, kadasig mag-spread sang balita. Aga pa ako magwa kag mag-withdraw sang salary ko. Sigurado nga i-quarantine gid ako. Mga 10 a.m., gid kaduan na ako sang personnel sang amon sentro kag i-COVID test. Ayawan gid ako, Tita Regine, pabukot sa balay. Sa isa ka adlaw, maka 3 times a day gid ako nga mag-grocery. Maayo man abi or maano man abi ako, kaon tulog lang ubra ko, samtang nga nagahulat sang result. Baw, samtang nga nagahulat, medyo ginakulbaan man ako, base kung mag-positive ang result. Pangadi lang ako, nga tani, negative lang. Mga 22 days gid, kag mag-abot answered prayers gid ako. Hindi ko gid mapunggan, nga hindi maghibi, nagahibubunot gid ako, Tita Reg. So ibalik naton kay Teres. Alumni sang school ang mabayad sang ila review, pero may mga agreements lang sila. Bayaran ng ila review, pero dira sila mag-work sa hospital for 1 year, kay kulang gid ang nurses. Okay gid, mostly sa ilang nga batch nag-sign sang agreement. Maayo gid, sang magabot ang result, isa lang ang wala makapasar. Gin pa-apply dayon sila, kag na-fill up dayon ang mga na-close nga mga departments or stations sang hospital. Sa subong, manog 3 years na si Teres nga staff sang ICU, kag nagaplano siya mag-apply abroad para medyo makaipon man siya, kag makabulig man kuno kay tita niya, kag sa mga olds, sa mga maintenance nga bulong. Especially sa tatay nila nga paralyzed. Ka-very responsible man kay Teres, Tita Reg. Mag-day off siya gani, nag-visit gid sila ni Mary sa kay tatay nila sa gimbal, kag baklan sang maintenance, kag vitamins. Amuman ang grocery. Si Mary, this opening of classes, manag 4th year na sa kurso nga nursing. Kadasig lang sang inadlaw. Next year, mag-graduate naman siya, kag duhanan sila ang magbuligay para sa mga needs sang tatay nila, kag lola. Madamo pa tani ini, Tita Red, galing medyo malawig na ini, manog 12 midnight na, matulog na ako. I am always praying for you, kay kadamo gid sa mabuligan through this program. Damo ang ma-inspire, kag mabuligan gid.
Gina-invite ko man ang mga listeners to this wonderful program na magsulat man sa inyong mga stories para ma-inspire man ang mga nagapalamati. Sige, Tita Red, just na lang anay diri. Madamo yung salamat sa pagbasa. Kind regards sa mga suki, kag sa tanan nga staff sa Bombo Radio. I am senior citizen of the 3rd District of Iloilo. When we pray and we ask for something ka-perfect gid yan, no? Sang timing, sa mga pagsabat, sa mga pag-abot, sang bulig, sa aton nga Ginoo, wala nagaka-delay. It's always perfect. Perfect timing. Because He holds the time. And siya, very perfect. So wala sang sala, no? Not too early, not too late, but the perfect time. Kung magpadala sa sabat sa imong ginapangamuyo. Well, very good because you have been very helpful sa duha ka mga bata nga ini, no? Kung wala nyo gin sa pupo, kaupod sa ilang mga tiya man, kag mga tao sa palibot nga nagabuligid, ti ano ay han, no? Ang nadangtan sa sining duha ka mga bata. But you said, nga nakita nyo gid how they also dedicated sa ilang pag-eskwela kung paano man, no? They gave their best para nga mangin professional sila. Ang isa professional na subong and have been working for 3 years kag nagaplano nga mag-abroad for greener pasture, and ang isa nursing man gali. So you will have 2 nurses sa inyong family soon, and we hope and pray makapasar man ining si Mary kag malabot man, no, ang ilang mga ginadamgo sa kabuhi. Very nice because they're also thinking of helping ang mga tao nga nag-help out man sa ila. So kanami ilang gid. Thank you so much sa imo, senior citizen of 3rd District. Sa ano ka naman hindi matulugan. Parang more stories pa gid ang mga ma-share diri sa KLB. Anyway, enjoy life, no? And always take care of your health. Salamat, gid. Alas 2:32 ang aton nga oras. We have more stories to be shared with you. Sa pagpanubalik sa kahapon lamang program, still kaupod si Tita Regine. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 16 to 22, 2025. It's round 2 para kay Mr. Totong Villaruz kag sang iya nga banda sa sining nga Marso as they are set to deliver another great musical show sa Concert at the Plaza sa Marso 22, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pangaiban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa latulda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga sa kag sagid lang ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plazuela de Iloilo
we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Mamanayhan ang good manners and right conduct. Ini amo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Iniya nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon, butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully.
Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa, sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag indi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work. Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sang hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kung hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate sa Bombo Radio sa kahapon lamang program, mga kabombo, alas 2:42 ang atong oras. May episode rin nga Takaw, Estorya, halin sa kay Panoy, sang Leon. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa tanang yung tagpalamatiis, ang kahapon lamang kag sa imo tita. Ang istorya nga ini, iya sang utod sang ako nga bayaw, si Kay. 16 years old sad to nga time. Nagstay upod sa iya manang, diri sa amon, halini sila sa Manila. So nagupod siya sa manang niya. Diri siya nagpadayon sang pag-eskwela, elementary grade 4. May case ni siya nga gapanakaw sa Manila. Madamo na nga nadula nga kwarta kamagulang ko nga bilas nila. Madamo naman ako nabalitaan nga nanakaw siya sa iya maestra kag sa piyak balay sang utod ko. One time, nakitulog ako sa balay ni Toto, upod kami tulog ni Kay kag Jay, magulang niya. Gahampang kami lakinay, damo kwarta niya. Siling niya, gusto niya malagaw sa city, may kwarta daw siya. Ako lang kuno mauyat para di mabalaan ka magulang namon. Tapos, sa dalom salong, may nakaipit nga 500 pesos. Siling ko, confirm. Gusto ko nga ako mismo makakita sang ebidensya. Pagkaaga, naglakad kami, 3 kami pa city. Siling namon ni Jay, sige be, kung tanda ka, pakita be. Hambalya, kuya, kunin ko yung pitaka, tingnan mo. So alog sila tita. Kami ni Jay, galibot-libot lang. Dugay-dugay, ara na si Kay, may dala na nga wallet. Ginkuha niya gidman. Didto ko na pamatudan, nga kawatan gid siya eh. So sa among pihak baryo tita, may fiesta ang utod ko nga babae. Ginhagad sang classmate niya nga mamiesta. Nagsunod kami. Siling ko, paupdon si Kay para kakaon man. Hambal ka utod ko, di lang, basi mga uit na siya. Siling ko, ako bala. Dito na kami, may video cake kag inom-inom.
Siling ni Kay sa akon, Kuya, tali ko buhok mo. Upo ako sa berha. Sige, kanta ko. Tapos niya pungos buhok ko, gadali na siya mapauli, kay kuno mamuhin siya. Nagpauli na kami, gatukad sa banglin. Sa tunga-tunga na kami sang dalan, may galaga sa amon, ang classmate sang utod ko. Abi namon mangayo bulig para kaobra, ay gali, nadula ang wallet niya. Gintungtong niya sa berha ang bag niya. Lapit 1K ang unod. Kag mapamasahe pa nila pabalik sa anilaw. Samtang kapanguha kami bayabas, ginpapanaog ko si Kay sa bayabas, ginsekyar ko. Siling niya sa akon, Kuya, wag. Wala ako magsala. Ginbutang niya sa iya atubangan, ginkuha ko, kaginbalik sa tagiya. Si Kay nagdalagan. Ginsunod siya namon ni Jay. Didto siya nagdiretso sa eskwelahan. Ginsilingan pa siya sa iya hinablos, Tito Kay, wag, masama yan. Amuman ang sunod kabata sa amon, kay base ano himuon ko sa iya tiyo. Naglagsanay kami, upod ko si Jay nga utod ni Kay. Pila ka uma ang amon ginagyan, hasta nga malabot namon si Kay. Nagkuha siya sang kawayan para ihampak sa amon ni Jay. Apang nadakpa namon siya. Sa kainit ko, ang kawayan nga iya ginauyatan, ginbakol ko sa likod niya. Waay managtambag si Jay kay balaan niya nga sala ni Kay. Gindala namon siya pauli, apang gabato. Naghakop kadakal-dakal nga lupa para ihaboy sa amon. Kag nagsiling siya, isumbong niya kami kay papa niya. Sang nakapauli na kami, nagsiling siya nga mainom siya tubig. Waay ko ginbuyan, basi makuha siya kutsilyo. Ginakigan siya sa magulang namon, kaging kadol. Tapos pati ate kag kuya niya, ginsermonan ni Toto. Kundi sila nagsunggod man. Hindi, Kuya Daan, gusto nga ako ang ginhimo niya nga paon para kapanakaw siya. Sa subong, nagbalik siya sa Manila, nagkuha ALS, kaga eskwela grade 12 na siya. Tungod wala sang guidance sang ila ginikanan, napariwara sila. Sa subong, upod sila ni mama niya, kag padayon sa iya nga pag-eskwela. So thank you, tita, sa pagbasa sang akong sulat, ang tagpasakop, Panoy, sang Leon. Well, we hope and pray nga nagbago si Kay kag kabay no nga why na siya nagatakaw kag luyag niya naman no nga diretsohon ang iyang pangabuhi. Yes, maybe no. Let's hope nga ti episode lang ato no sa iyang kabuhi, and now he has learned his lesson, and kabay nga hindi na siya nga mag-resort sa pagpanakaw liwat, and kabay no nga tinaintindihan niya na nga hindi gid maayo nga buluhaton. Let's hope makabulig ang mga tawo sa palibot niya, especially no ang iya nga magulang nga amo nang imong bilas kagabay nga ti magiyahan gid sila. Let's hope nga ti mamati siya kag siya mismo no he would have that determination nga bag-uhon ang iyang nakasanayan nga ginahimo sang una, which is very bad kid. So continue lang to be a support group para sa iya, and be watchful. And if ever no may makita ka mo, kabay nga ti sa mahinahon nga pamaagi, mapungkuan siya and ma-remind naman liwat. And we keep on praying. Pray for him para nga sa total nga iya nga pagbago. Kagabay nga ti mangindiretso gid ang iya nga pagpangabuhi sa ulihi. Salamat sa imo, Panoy Sang Leon. It is now 2:49 in the afternoon. Magabalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibula.
Major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kung salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kung dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kung cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kung tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta, 300 katapaka, halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagaproblema kagid bala kung paano magkasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may Ato nga pagabasahon at this point sa halin sa manog 96 years old. Next month. Alam nyo na yan. From Lola A. Mahal kong Tita Regine. Sa subong, di medyo maayo ang akong health. Malabo ang mga paningin. Kag medyo masakit ang akong nga ulo. By the way, nung isulat ni Lola Amparing, bulan sang October. Pero tita, ginapilit ko lang ang kaugalingon ko nga magsulat. Kaya higda lang ako nga higda. Tita Regine, ang bulan sa October, nga akon nga nadumduman, amo ang pinakamasadya nga bulan sa itong nakaligad nga mga panahon. Siguro mga 2001 to 2022. Tita, kundi lang ako malipat. Before these years, ang National Boy Scout Jamboree nga ginhold sa among nga banwa sa Santa Barbara. Ang saya-saya talaga, kay ti lain-lain ng mga probinsya nga mga Boy Scouts ang nag-join sa Jamboree. Bala mo tita, ang mga Boy Scouts, may dala-dala pa na iyang botelya sang daan, kag whiskey nga bulutangan sang tubig nga artesian well, kaya tiyambal nila, ang tubig nila yako ng puti.
Ang drinking water sa Santa Barbara, pula, kay tihalin sa artesian well. Well, tita, nadumduman ko pa bulan sa October sadto. Nagdaog ako sang second place sa raffle draw sang Boy Scouts. Kung hindi lang ako malipat, almost 11,000 or more ang premyo ko. Ang first place sadto, ginkasuhan pa. Kay ang ticket, ara sa pupil, pero ang record book sang teacher, niya, why siya kabayan. Tisang ulihi, gintunga lang ang premyo sa bata kag teacher. Ang isa pa, nga sa General School Reunion sadto, nakakuha man ako sang grand prize. Tita sang ginalawag pala ang second and third prizes, kag ang mga consolation prizes. Ako tita nagatindog sa likod, kaya nagasiling, wow, kung sino pa ang mga manggrano, do mo pang nagadalaog. Tita Regine, sa ulihi nga tawag, amo ang grand prize. Sus, tita. Ang ticket nga ginauyatan ko, amugid ang kolor. Pink, kag numbers, in tsaktugid sa ginalawag. Tita ginlawag liwat sang second time, kag in tsaktugid sa akong ginauyatan. Tita nagtumbo-tumbo ako, nga nagadalagan pa kada sa stage. O tita nagasuksok pa ako sa Filipiniana, kay balaan mo, nagsaot kami to sang folk dance. So tita, sige ang lukso-lukso ko sa kalipay. Tita Regine, General Reunion naman, kag madamo kami sadto. May lunch, snacks, kag program. Ang raffle sadto, after lunch. Amo na gani tita, nga ang month of October, hindi ko gid malipatan. Tita Regine, ang bulan sa October, gina-remind man ako sang birthday sa nagtaliwan ko na nga mahal sa kabuhi. Ginbunag siya sa tong October 26, 1929, kag ako naman April 11, 1929. Bilang older ako 6 months sa iya. Sadto mga best friends ng niya nga mga lalaki ang mga bisita niya kung gabi sa October 28. Kung adlaw, wala siya naghahanda. Pero kung birthday ko tita, rain or shine, ginahandaan niya, kag madamo ang bisita. Tita Regine, may nadumdaman ako nga pag-birthday sa hinablos ko sa Grand Plains sadto. Nalipat lang ako sang date, pero hindi ko gid malapatan nga may raffle tickets man pagsulod mo sa hotel sadto. Tita, isa kami sadto ka jeep nga pamilya halin sa Santa Barbara. After lunch sadto, ginupisahan ang pagpa-raffle. Tita, primero nga bunot, akon pangalan ang nabunutan, kag ang prize ko sadto 1,000. Tita, nagdalagan, dayon ako pa kadto sa nagalawag. Siling nila sadto. Daw daya haw, kay nga si auntie ang paringgit ang nabunutan. Pag iban sadto, tag 100 lang. So, muna gani tita, nga may swerte, permi ako sa raffle. Abi mo tita, kung may promo ang bombo, naga-join man ako, kay tibas iswertihon man ako. Sige, lola ang paring join lang ng join, ha? Tita Regine, sang panahon pa sadto ni Boboy si Hoko sang una, isa ako ka-coordinator sa amon barangay, kay sadto naging barangay kagawad ako. So amon nga Christmas party sadto ginhiwat sa hotel. Tita, may saot man kami sadto. Nagdaog naman ako kay ginlawag kung sinong may oldest engagement ring or wedding ring. Tita, ako naman ang nakakuha sang prize nga 500 pesos, kay akon ring ang the oldest, kag ako man ang the oldest nga coordinator sadto. Tita Regine, subong nga semana kag bulan sa October siling sang filing sa COC, ti ako naman nadumduman ang first assignment ko sa pagka poll clerk sadto. Sang first assignment ko sa teaching, ginkuha ako sa nag-assign sadto nga among district teacher clerk bilang siya ang akong chairman. Kalabanan sa malayo nga mga barangay schools. Maayo lang sadto arang ako ng assignment 4 or 5 kilometers from the town. Ang amon precinct sadto between Sara and Concepcion. May mga salakyan man, going back and forth, vice versa, Sara and Concepcion. Silin sa chairman ko sadto nga, tudloan niya ako kung anong akong ubrahon. Tita, balan mo parang chick boy man, bisan may pamilya na, may ilig siya sa mga gwapahon. Wala man ako pagbudlay sang akong nga obra, kaya ginatudloan niya ako. Kung may mga security guard sa mga kandidato nga may mga dala nga long rifles, ginastan niya sana ako sa chairman nga close watch, kaya ginapamisukan ako. Kung tani ba, wala mga tao magsulod sa precinct nga may armas,
pero quiet lang ako. Balan mo mga powerful ang mga kandidato sa ato. Libre ang amon merienda, lunch, kag supper, halin sa both parties. So, Titi, I have to close now. Malabo ng paningin ko. Here's my love, kisses, and prayers to you and family, and everybody listening. May God bless us all and more power to your program. Lovingly, Lola Amparing. Lola Amparing, thank you, Gid, ha? You're turning 96 years old next month na ina. I am wondering, Lola, nagaboto ka pa? Oo man, no? Kung kaya pa, ati sa Mayo, go out. Lola Amparing and still vote. Anyway, thank you, Gid. Sa imo naman yung share sa amon sa sining nga hapon and ang inyo man galuyag i-share dira mga kabombo. Feel free nga magpasakop sa inyong mga istorya. I-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas nga tuyang Ermitaña, Provincial Jail, and Dear Diary. So enjoy. Balikay kita, boss. Maraming salamat sa inyo sa gihapon. Ini inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.